Rosa hapon na. Mayong hapon kalibutan, mayong hapon Western Visayas. Welcome sa Bombo Report Sunday Edition diri sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa The Undisputed #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Adlaw kita sang Domingo, Oktubre 2, 2022. Kag sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, 84 days na lang kag Pasko na. Akong inyo nga alagad, Bombo Lindsay Ermita Newbody. Kag sa aton nga mga nagapanguna nga balita, 655 Grand Lotto sang Philippine Charity Sweepstakes Office nadagan sang 433 ka mga manugtaya. Mga numero nga nagwa divisible by 9. Di madamo diri subong ang hindi makapati kag tinagasiling nga sa kasaysayan sang loto subong lang gid yan nagdaog sang nagalabot sa masobra 400 ka mga bettors. Sa iban pa naton nga mga balita, panawagan sang mangunguma untaton ang importasyon kag pabaskugon ang local rice production. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, hindi pagdayon sang barangay kag sangguniang kabataan elections pagdalok sa kinamatarong sang mga tawo sa pagpili sang liderato. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, Department of Health nagalaom mga may-ara sang vaccination nga patigayunon batok sa acute gastroenteritis kag cholera sa palaabuton. Kati madulo-damo-damo na nga mga kaso ang na-record naton hindi lamang sa syudad kundi mangina sa probinsya sang Iloilo. Ang malain pa diri kay madamo bala sa mga nagkalamatay tungod sa mga nasambit nga balatian. Samtang sa iban pa nga mga balita, local vaccination kontra COVID-19 dapat nga iulayhon sa mga local government units kung may ara sila sang aktibidad nga ginapatigayon suno kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, local evacuation center para sa mga kasapatan ginaduso ni Iloilo 4th District Board Member Rolando Distura. Nating kaso may aras ang kalamidad, hindi lang ya ang mga tawo bala ang sa pupuhon, kundi ang tagsaman ka mga kasapatan. Kaya ti may ara man na sila sang kabuhi, mga kabombo, kag ti mas maayo gid nga may ara ya sang shelter para sa ila. Sa iban pa naton nga mga balita, resolution nga nagapadasig sa paghatag sang 5,000 pesos nga Rice Farmers Financial Assistance nakalabot na sa Department of Agriculture Central Office. Samtang preso sa San Dionisio Municipal Police Station nga nadagpan nga nalagyo padulong sa may banwa sang instansya pagapasakaan sang dugang nga kaso. Kag Indonesia Stadium tragedy, 129 ka mga tawo ang patay matapos ang natabo nga kinagamo sa Indonesia League Soccer. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 25 minutos. Makaligad ang last 4 sa hapon. Una kita istoryahantang ining 433 ka mga nagtaya sa Grand Lotto sang Philippine Charity Sweepstakes Office. Kung sa diin naglabot ang jackpot sa 236 million pesos. Saturday night kahapon ini gindraw ang 655 Grand Lotto. Kag ang resulta, ang nagwa nga mga numero, mga kabombo, winning combination 9, 45, 36, 27, 18, kag 54. Dito sa multiplication table, lang bala divisible by 9. Anom gid ini kon multiply mo halin sa 1 pakadto sa 6 kay ti anom malang ni ka numero ang gina draw hasta sa 55 ka numbers abi.
So kung isipo naton, multiply abi kita from 9 multiplied by 1 to 9 multiplied by 6. Ang magwa nga numero, siyempre 9, 18, 27, 36, 45, 54. Ti sa anom nga ina, wala gid may nakalusot abi nga numero nga hindi divisible by 9. So ang nagwa, do kaangay balat yung madamo gani isang nagasiling nga mga manugtaya man nga do may pattern how? Kay ti ko ni add mo ang 9 plus 9, 18 plus 9 pagid plus 9 pagid hasta makalabot sa 6. Nga pagdugang mo sa 9. Ti kaangay gid diri ang nagwa. 9, 45, 36, 27, 18, 54. Bangod sini, ti sino man abi ang maghuna-huna man? Nga mangin divisible by 9 ang mga naguluwa? Ti abi sang iban sa lang yaang daog. Abi mo bala ikaw na ya makakuha sang jackpot nga masobra 236 million pesos. O galing, kay ti, madamo gali kamuya. Hindi lang duha ang imo di nga kahati. Kundi masobra 400 ka mga winners. 433 ang mga nagdaog sa 655 Grand Lotto kagabi. So sa 236 million pesos, siyempre tulungaon ina. Tulungaon ina sa 433 ka mga nagdalaog. Tibuot silingon, kay ti ang exact amount sang jackpot is 236 million 91,188 pesos. So kada isa, magabaton sang 545,000 pesos. Or to be exact, 545,245 pesos each. Ti madamo gani nagasiling, ano ni man? Kay ti ko lang tawo naton sa 5 numbers. Kay ti, may ara man na sa madaog mo nga. Like for example, abi sa anom nga bola, sa anom nga numero, ti syempre ang 5 numbers dira. Kung 5 numbers lang yang iya nga ang nagwa abiya sa iya, nga pag taya sa loto sa 655, may dag-on man na sila. Sa 5 ka mga numero, mas damo pagaliya ang nagtaya sang exact gidya nga anon ka numbers. Kaysa sa 5 ka numbers, mas damo ang nagdaog sa jackpot. Ikumpara mo siya sa 5 ka mga numero nga gintayan sa mga tao. So kung i-rearrange mo ni siya, ang ining nagwa nga numero nga 9, 45, 36, 27, 18, 54, tanan nga ni is divisible and sequentially by 9. So ano ni bala? Accidentally lang ning amo ni ang nagwa nga resulta. Madamo gani nagasiling ti what if be ma-invite sa statistician ang gobyerno kag i-explain ang amo sini kay do hindi ko no mapatihan. Suno sa iba na. Pagwaon ko nunik ang ining mga ticket nga gindagan sa mga bettors, sa mga nagtaya. Ano ni nagkataon lang abi? Nga ba, pulo pareho ila numero? Actually, kung magtaya ka na sa loto, may ara na nga ano mo, may ara na nga lucky pick, depende na iya sa customer sa manugtaya, kung may ara siya sang ginasagod gid biniya nga numero,
nga ti siya gid ang mapili, pero may ara man niya nga lucky pick. Ang buot silingon sang lucky pick nga ini, mga kabombo, mismo ang system ang mag-generate sang numero para sa imo. So, ang lucky pick nga ini, isa ni siya actually ka computer-generated number. Kati doon na nakaagi man kita sinasang una, ano mo? Bantay sa lotohan? Ti ang lucky pick nga ina, like for example, may mataya abi, masiling nga ti, lucky pick lang akon. Sumapindot ka dira sa system kung anong ipagwa sa system nga numero, amo na siya ang numero sang customer sang nagtaya ya sa imo. So, nagapakita dira sang random nga mga number, combination na siya sang number, nga gina-generate sang computer, tapos amo na siya ang numero na nga gintayan sang imo ya nga customer. Ti madamo nagasiling base bala lucky pick balahaw ang ining mga ginpangtayan sa mga tawo. Rason nga ti hindi lang isa, hindi duha, hindi tatlo, kundi 433 gidya ka mga manugtaya ang nagdaog. Ti para sa iban actually maayo man ni kiti maduludamo-damo man ang ma-sharean sang 236 million pesos. O galing para naman sa iban imbes kung tani bala nga ti isa lang siya, duha lang siya nga madaog. Ti matunga pa sa masobra 400 ka mga winners. Tinagpagwa man diri actually. Nagpagwa man actually sa statement ang Philippine Charity Sweepstakes Office. Ngati ang ining draw ginpatigayon ni siya kahapon Sabado, October 1. Kag di iniya paathag nila ngang ining draw nga ini is televised and recorded. Ang choice sang winners hindi ni kuno ya computer generated o kon manually nga gindraw. Kag ti ang mga winners nga ini halin sa Luzon, Visayas kag Mindanao. So 3 separate system ina siya. Sunod sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Apisar nga ti do hindi kuno mapatihan ang numero nga nagwa sa 655 Grand Lotto. Ti hindi man ini kuno improbable suno sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Kaya ti ang ining combination sang numero kinahanglan nga ti common bet combination ina siya. So amo na subong ang ginasiling gani sang iban nga tibisan gani sa iban nga pungsod. Kung may mga lottery, do kabudlay gid nga magwa ang numero nga amo sini nga divisible by 9. Tapos ang divisible by 9 as tapos sa 6 sunod-sunod pa nga pareho. Tiambagan ni sa iba ni basi ano niya ipasulod di sang Philippine Charity Sweepstakes Office sa Guinness World Records kay ti do ka pinasahi ang ining 433 ka mga winners. Ti ini subong ang checkeron man sang bahin. Kay ti madamo sang question madamo sa mga hindi makapati. Ti basi may patigayono naman ng investigasyon sa bahin sang among nga talatapan. Kag usisaon kung sino ning mga nagdalaog. Kung bala matuod gid man ini kay basi bala kung may ara bala sang ghost employees, basi may ara bala ghost winners nga ginatawag. Amo na ang dapat nga usisaon na. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 36 minutos. Makaligad ang last 4 sa aga or hapon. Hapon gali. Aton dugay-dugay tsakyaron ang linya ni Iloilo 4th District Board Member Rolando Distura. Bangod nga ti ang nasambit nga board member, may ara sang ginduso or ginaduso nga provincial ordinance. Ini hindi naman ni siya para sa mga
Hindi para sa mga tao, kundi para sa mga kasapatan. Kaya siyempre kung may ara sa mga kalamidad, agod nga maprotektahan man ang aton nga mga kasapatan. Especially ang permita upod-upod During sa mga natural disasters and calamities, may ara sila sang shelter or evacuation center, natidra sila ibutang. Kaya may ara man sila sang kabuhi mo. Maayo gid ang mga amo sinibala nga mga tikang. Nga agod, hindi man sila yung mapabayaan, masapupo man sila bala. Kahit kalabanan, syempre, kung may mga kalamidad, for example, may mga bagyo, ang masami lang nga gina-evacuate, syempre mga tao, kung kaisa gakalimtan nato ng mga kasapatan. Ang ibandera, nagakahigot lang ang mga ido. Gakalimtan lang. O galing kay ti isubong, maayo man bala kung kaisang iba naton nga mga kabombo, iban nga mga pumuluyo, ti siyempre, ang mga kasapatan dako man ang bulig sa aton mo. Amo na nga kunara sa may mga kalamidad, ti magluwas sa mga himata naton, pamilya naton, nga sa pupuho naton, ulikdan taman ang mga kasapatan, nga upod naton nga sa balaya. Sa aton nga pagpanumbalik, siya kironta ang linya ni Board Member Rolando Distura. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdoma. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. ¡Viva! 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 ¡Señor Santo Niño! ¡Paz! Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog,
Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants. Sa Bombo Philippines Standard Time, 42 minutos. Makaligad ang alas 4 sa hapon. Balik-balikan ta ang linya ni Board Member Rolando Distura. Ibaloon ta kon nga ang ati ammonia ang ginduso nga provincial ordinance sa nasabit nga board member nga kung sa diin ti mahatagan sa evacuation center man agud kati maprotehiran ang mga kasapatan, especially during sang natural disasters and calamities. Yara sa piyaka linya naka-standby si Iloilo 4th District Board Member Rolando Distura. Board, maayong hapon. Welcome sa programa Bombo Report sa edisyon. Kaupod mo si Bombo Lindsay. Mayong hapon, Bombo Lindsay, kag sa tanang pagpalamat sa isang Bombo Radio. Mayong hapon gito. Board, may ara ikaw sa ginadusong Provincial Ordinance number 2022-09-10. Pwede mo kami masugidan kung ano ni siya nga sahi isang ordinansa kag anong katuyuan sini board kung nga ang ginadusok mo ini. May propose na kitang ordinance, actually na-refer na sa ato ng committee ba, sa Committee on Disaster Risk Reduction and Management. Kaya kung sa diin, tang nato da sa aton ordinance nga bagay gid nga may evacuation center man ang aton mga kasapatan, I mean ang aton bala nga companion animals, no? Ay madamo si mga instances nga amo pa ini quiz ang ginaulikdan sa aton nga mga pumuluyo. Ang iban hindi bisa may mandatory ng mando nga ma-evacuate pero hindi sila magaling kay mangod sa ilang mga companion animals. May ara man iban nga naga-evacuate man sila pero naga-risko kabalik, no, sa pagkuha sa ilang mga pets, no, nga ginatawag. So bala mo ang para sa ako kag ako gapating ang aton mga pets, mga companion sa ini mo, mga kontaksabahin ini sa aton pamilya, sa aton pagpangabuhi. So amin ang ako na tuyo nga bala mo there are instances also kung dala nila ila pets, ang ilang mga companion animals sa evacuation center nga may upod nga ibang nga tawo, create sang animosity kag dugangan pa siyempre kaka-stress man ang ido kay hindi niya namang pa nga may iba ng mga tao nga upod sila sa isa ka lugar. Yes. No? So it will create animosity kasi again, of course mataghol kag maka-stress man ang sapat, dugangan man siyempre may stress man ng tao. So dapat may aragin sila separate and distinct iyang evacuation center nga if possible within the vicinity, within walking distance sa evacuation center man sa mga tao. Pero ining evacuation center board, ano ni per barangay bala ini or per municipality ang igaduso nimo? Well, ang ginaduso ta initially to be in every congressional district. Pero bala mo, Bombo Lindsay, hindi man talaga banwa ang iyang main hazard o ang iyang risgo nga dako is flooding mo. Masamigid man kita, actually pinaka-dominant sa aton flooding and landslide. So kung flooding amo ini ang dako ang mga tawag nga apektado ang ato mga companion animals, unlike ang mga landslide dito medyo hindi gid man ni masyado sila kay pila man lang ka mga pamalay, but unlike flooding or tawag naton may man ginapay pero may mga tsunami abi sa pila ka adlaw, mas dako ang ang coverage niya, widespread ang calamity. So you will be needing an area for our pets, no, para sa aton nga mga companion animals. So munang aton nga tinutuyo nga ini and then eventually ma-replicate ini sa mga kabanuhanan o sa mga barangay nga sa mga banwa nga may ginabaha pirmi o kunara ang risko sa baha. Pero syempre hindi mo man ni maupod board ang like for example mga ido kag ang mga manok sa isa ka evacuation center. For sure i-separate ini sila, board member Distura, may ara ka mo sa like
i-identify nga lugar para man sa mga manok, mga pato, Board Member Distura? Well, we are talking about initially, we're talking about companion pets, no. Though very seldom man nga may tapat nga pet ka nga pato or manok, no. Because you have also to consider i-qualify nato may mga tapat man niya ginagamit for economics, kasi yung mga karabaw nato, no, mga may ara iya ginagamit for sports, pero ilain niya ang point ko diri subong is more on the companion animals. But be that as it may, na raised up man ilang concern, of course, kung may ara gid man sila dati, i-separate gid man sila. Actually, ako when I was mayor of Dumangas before, may ara ako nga may amo na katahatag sa amon sila ko nga points man sa pagkuha namon sa Kalasag Award. Kaya may area ko to nga gin-identify nga ginhimo siya nga I call it Cattle Relief Park. Kung sa diin elevated ini siya nga the basketball court. Okay. Kung wala sing baha, pwede himuon sang kumluyo da kabataan basketball court or palay dry pavement. Pero may kwan siya may atop sa kilid. And then kung may baha, dira ginadala sa mga pumuluyo ang ilang mga karabaw, mga baka, mga kanding, ang mga baboy nila. Separate siya sa evacuation center. So, ang point ko naman subong iya sa I call it iCare, Iloilo Center for Animal Rescue and Evacuation. Nga kung sa diin, dira ibutang ang mga kasapatan sa aton, companion animal sa aton mga evacuees man. Okay. Pero in kaso, board nga ti mapasar na ining imong provincial ordinance, ang maga-shoulder diri sa pagpatukod man diri sa evacuation center for animals, Board Member Distura, iga-shoulder ina sang tagsa ka local government units or mai-augment man nga assistance ang bahin sang Iloilo Provincial Government? Well, ginatanaw naton sa subong, yeah. Initially, of course, we will be asking the support of the governor, sini, nga initially aray sa mga kabanuhanan, no. Na daw mangin siya basis wala mangin daw pilot area. And then eventually sa mga banwa kung mag-adapt sila sini, iya na nakabanwa. Actually kung lantawon mo bumbulinsi hindi man ni dako nga structure mo. Ang importante lang sila is safe ang aton mga companion animals, companion pets, may well ventilated, may tubig, may lugar sila kag again hindi man sila of course mabutang man sa risgo. So amo na ang aton hindi gid man niya tama ni kadako nga costing niya daw, parehas pala sa mga hospitals, mga the pet hospitals sa mga animal hospitals, no. It's just going to be of course pinlo, well ventilated, well lighted, kag safe ang aton mga kasapatan. Kay because nakita naton nga kung ang isa ka evacuee may mabili ng iyang pet dito, kita mo ng stress niya kagan mo labi na kung mabutang sa risko kita gani. Ako personally last month ang ako isa sa mga pet dog ko na taliwan lain man buot mo, actually tulo man luha mo because they've been there for you, no, for such quite a while. So dako niyang bulig sa mga pet mo. Yes. Sa aton kaya ang stress di ko mo tawag ko ni amo ni kapadula sa akong stress kag sa akong atensyon. So amo na ang akong nga pananawan sini. These are programs na nakita ko gani even sa mga banwa. I know this is going to be sustainable because local government units can also take a look into income man sa aton nga mga ginabaligya nga mga kasapatan o Yes. mga slaughterhouses o may bakwa sang share dira nga pundo to sustain such endeavor, such program. Oo, insakto gid board kay syempre kun kay isa bala may mga amo sini may mga bagyo no nga nagakaratabo kun kay isa syempre malipatan ang mga kasapatan pagbalik mo ya imbis kun tani nga ti makabulig-bulig pa bala sa imo nga pala nga buhian kun kay isa makitaan mo na lang ati wala na patay na mga manok mo kag iban mo pagidra nga mga kasapatan board. Gusto na kay again ang
amo ning masabi makita nato because they are part of our life and part of our economy man. Yes. No? So again, amo nang akon nga tinutuyo sa akong ordinance nga kung sa diin maka aton nga mga kaupod no sa aton nga mga companion animals nato. Kay again isa pa ka point nato diri kinatagad sa stress, especially Subo, October. Pag-asa, the Weather Bureau said that most likely ang manubo nga nagmasulod na bagyo sa Pilipinas is most likely hindi magdubo sa duha. 2 to 4, no? And then the rest of the remaining months. So, wala isa sa mga nakita ko nga and I'm sure may kopdanan ko man sa provincial board will also be having a open mind on this while we present this. Kag gusto ko man gani panawagan ang mga animal welfare groups na Yes. nag-ooperate diri sa probinsya sa Iloilo. If we can get in touch with the office, kag makangayo man ako base sa imong policy may makuanla sa inyo kay makatawagan ko sila para ma-set ko ang committee hearing para maimbitahan natin sila as resource persons. Okay, maayo gini na. Pero sa Subong, board sa diinan ni Subong, ang ano na nga level, ang ining provincial ordinance nimo? Ari na sa committee ko. Okay. Last week, actually, na-refer na sa Committee on Disaster Risk Reduction and Management. So, actually, kung lang tawon mo, Bubulitsi, no, para sa ako niya, we have to keep in all our efforts in the government, no? Tanan kung pwede matalagit nato no sa aton nga programa sa aton panggobyerno. So amo nang aton nga kuan aton nang ginatan-aw nga kinahanglanon kinat na anda patigayon ni nga ordinansa. Okay, sige. Oo, sige. Madamo gid nga salamat, Iloilo 4th District Board Member Rolando Distura sa time maginahatag mo diri sa amon sa Bombo Radio Iloilo. Sa liwat board, maayong hapon gid. Salamat man Bubulitsi sa sining kagayonan. Salamat man sa aton nga mga pumuluyo, especially sa 4th District katamyaw gid ako. Maayong hapon, God bless, mabuhay. Nabatian mga kabombo, si Iloilo 4th District Board Member Rolando Distura ang chairman man sa Committee on Disaster Risk Reduction and Management. So maayo ini nga tikang nga kung sa diin tinapaminsaran sa aton mga board member ang ining paghatag man sa proteksyon sa mga kasapatan, especially kung may araya sa mga natural disasters and calamities nga mag-abot dari sa may bahin sa probinsya sang Iloilo. Kati siyempre sa nasiling ko na may kabuhi man na sila nagaginawa man ang aton nga mga kasapatan kag inadako ginay nga bulig, especially sa mga palangabuyian sang aton nga mga pumuluyo. Ti sang damlag lang sa regular session sang 14th sang guniang panlalawigan last September 27 gina-introduce dari ni Board Member Distura ang ining proposed Provincial Ordinance Number 2022-09-10 o kun ang an ordinance establishing evacuation centers for animals during natural disasters and calamities, appropriating funds thereto and for other purposes. Also to be known as the Iloilo Center for Animal Rehabilitation and Evacuation o kun I-CARE. So ang nga daan sunod diri kay Board Member Distura kay bisan kita man na obserbahan taman ng mga tawo ga-evacuate lang gahalalin lang sa ila tagsa ka mga balay ginabilin lang balang ilang nga mga kasapatan. Nabilin lang ilang mga kasapatan maghalin sila sa ila balay during evacuations kasunod kung may ara sa mga kalamidad nga nagakatabo. Ti ang kung may mga may mga rescue operations na ginapatigayon, ti masiling bala naton nga tido wala gina-prioritize ang ining mga kasapatan, ti syempre ginauna gid ang kabuhi isang tawo. Pero ti amo maning mga rason kung kaisa mga kaso abi kung sa diti mga residente naton hesitant man nga mag-evacuate despite abi sa mga mando man bisang local government unit. Bangod nga ti, concerned man sa ila nga mga kasapatan, hindi mahalinan mga kasapatan nila kay ti wala sang dalaan
kung magkato sila sa evacuation center, di basi kung makadisturbo man sa iban nga mga evacuees kung magdala sila sang ilang nga mga kasapatan. Ang ining tika nga pagbutang sang evacuation center para sa mga kasapatan, dako gid ini nga bulig para sa aton nga mga pumuluyo nga may ara sa mga kasapatan, especially sa probinsya sang Iloilo nga tiang palangabuyan sa mga tawo didto. Syempre, kaumahan sagod gito sila sa mga kasapatan nga ti makabulig gid sa ilaya nga palangabuyan. Ti kun kaisa sa nasiling ko na kung magdalaman sila sa mga sapat nila abi sa evacuation center, syempre madamo man na ang mareklamo bangod sa concern abi sa health o kung mga kagahod abi sang, like for example, may mga dala kaya nga ido kuring sa evacuation center, ti hindi mo manigar nga may ara gid sang may magreklamo. Tiga pinaagi sa amo sini sa pag maduso sang evacuation center for animals, mahatagan sang shelter ang mga kasapatan, especially during sa mga kalamidad. Kati ang ining eye care sa nasiling ko nati, syempre dapat mangin operational man ang tagsabi ka mga local government units mangin ang mga animal groups manabi no, mga grupo manabi sa mga pet lovers. Amo to ganiya bal ni board member Distura, in kaso nga ti may aras ang pakigangot sa iya, makapatigayon bala sang committee hearing abi ang bahin sang sangguning palalawigan sa pagpamuno sang Committee on Disaster Risk Reduction and Management, and also sa mga grupo man sa mga animal rights group o kung mga pet lovers, dagod nga ti mahibaluan man ang ilatag sa mga sentimiento kag suhestyon man sa proposed ordinance. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 58 minutos makaligad ang last 4 sa hapon. Sa dugang panaton nga mga balita, ang bahin sang Department of Health sa pagpamuno man sang Regional Director nga si Dr. Adriano Suwaan, kati syempre nagataas na ang kaso sang acute gastroenteritis and also sang cholera. Ti syempre kinahanglan taman kung ano balaya ang suhestyon sang Department of Health, kay tito madugay-dugay mga wala kita wala kita ka bati sang tingog sang Department of Health Region 6. Tinapakigangutan ta mismo ang direktor sa Department of Health Region 6. Sa hindi lang madugay, pabati ta sa inyo ang suggestion man or mga tika nga ginahimo sa Department of Health. Agod nga ti ma-address ang ining mga kaso sang acute gastroenteritis and also sang cholera. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdoma. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga Sa psychologists. Bombo Philippines Standard Time 3 minutos. Makaligad ang las 5 sa hapon. Sa nasiling ko ng bahin sang Department of Health, Region 6. Wala man nila gina sarado ang posibilidad nga ti makapatigayon manabi ang Pilipinas ang pagpangbakuna batok sa acute gastroenteritis kag sang cholera. O galing kay ti sa subong ang gina-prioritize sang amo nga ahensya. Amo pa lang ang vaccination for or against COVID-19. Ti karon bangod sa nagataas nga kaso sa acute gastroenteritis kag sang cholera diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo manginggani sa Negros Occidental ha, may ara sa mga kaso sang cholera nga na-record na tuya dito sa ila. Ti karon nakapakigangot kita sa Department of Health Region 6. Ang pagpakigangot dito na-challenge pa kita sa kuha sang statement sang direktor ka Department of Health kay do ka budlay gid laboton. Tiging pakigangutan naton si Dr. Adriano Subaan, ang Regional Director sa Department of Health. Nimkuhaan ta siya sa pahayag kung ano balay ang advisory sa Department of Health Region 6 bangod sa mataas na nga kaso sang nasambit nga mga balatian. Tisuno sa iya, dapat nga siguruhon ginaton sa mga pumuluyo nga potable water ang ginabakal naton, ginainom naton, hindi contaminated. Dapat siguruhon taman nga ti kung sa diin kita nagakuha sang tubig. Bangod nga ti ang tubig, dapat matinlo gid. Kag isa sa mga rason kun nga nga ti may mga amos ni nga balatian kung kontaminado ang tubig o kung higgo abi. With regards naman niya sa technical assistance nga ginahatag sa Department of Health Region 6. Ti madamo naman kuno sa mga technical assistance nga ginhatag ang Department of Health sa mga pasyente nga may acute gastroenteritis kag cholera. Nakapakigangot naman sila sa mga stakeholders sa mga tubig abi, gina-remind sila kung anong dapat himuon. Ang ini mga water refilling station bala. Kag ang functionality man sa mga water laboratory. Agod nga masiguro nga ti matinlo ang tubig nga ginainom sang mga tao. Dapat may ara kuno ina sang Local Health Drinking Quality Monitoring Committee. Tagsa ka mga local government unit. Kay ining mga committee nga ini. Ang ining committee ba, sila na iya discuss abi tuhoy sa tubig,
especially sa drinking water, kung ano ang kinahanglan sang banwa, kung may problema, anong himuon sa local government unit. May araman ina sa mga tagsa ka local government unit, apang hindi bala masiling naton nga ti wala bala na-activate, hindi operational. So dapat nga ti i-activate kuno ina. Suno sa Department of Health Region 6. Naga-provide man ang Department of Health Region 6 sang logistics sa Iloilo City, including abi ang mga aerosols, antibiotics. Nagapakigangot man sila sa City Health Office, sa Provincial Health Office. Naga-collaborate man sila sa tagsaka pamunuan sang amo nga mga talatapan. So sa possibility nga may vaccination nga pagaymoon, so ginalauman pa lang sa Department of Health. O galing kay Tisubong, ang focus pa lang subong sa Department of Health, amo ang pagpambakuna against COVID-19. Yari balatong pamatian si Dr. Adriano Subaan, ang Regional Director sa Department of Health Region 6. Ang talaga primary advisory namin is to make sure na yung iniinom na tubig potable, na hindi siya contaminated, na sigurado tayo kung saan kinukuha yung tubig na yon, and make sure na yung iniinom ng ating anak, ang ating kapamilya, ay sigurado tayo na potable po siya. Ibig sabihin, hindi tayo magkakaroon ng acute gastroenteritis or cholera. Actually, we have already provided a lot of technical assistance from the very beginning nung na-discover na sa aming surveillance unit regarding yung increasing cases of acute gastroenteritis. In fact, the testing, collection ng specimen tayo padala nun for the testing kaya nalaman na meron siyang cholera. At saka, yung the organizing, we have actually tapped the stakeholders about the water and then reminded them of what are the things to be done, including those yung water refilling stations, our water laboratory, and then the functionality of our local health drinking quality monitoring committee na dapat functional siya sa local government unit. Ito kasi yung committee na tumitingin talaga kung anong kailangan sa munisipyo, kung anong gagawin. This is actually the committee that sits down and discuss anong problema tungkol sa tubig, na iniinom na tubig, not just any but water, the drinking water. At tinitingnan nila na may quality yung tubig na yun. At kung may problema, anong gagawin ng local government unit. So we have provided assistance on that and also activated some. Meron organized po hindi siya activated. So we made sure na ma-remind sila to look into the possibility of diarrheal cases na pwedeng mayari sa kanilang respective areas. Anytime soon? By the way, we have also provided logistics sa City of Iloilo. Marami din ibigay, including the fluids, aerosols, antibiotics. Marami. From the very start naman, we have already provided assistance to the City Health Office of Iloilo. And we are collaborating with Dr. Tang. Grupo yan Anytime soon, the vaccination program for cholera or AGE, are we seeing towards that, Director? Well, hopefully we have that in the future. Pero ngayon medyo di pa masyado maybe in the development area. But what we're pushing right now is the COVID-19 vaccination. Nabatian si Dr. Adriano Subaan, ang Regional Director sa Department of Health Region 6. So amo na ang ginahatag nga assistance sang bahin sang Department of Health Region 6. Sa bahin sang probinsya sang Iloilo, kung lantawon naton ang kaso, actually sa acute gastroenteritis, may mga na-record na kitayang patay sa probinsya sang Iloilo. Actually, ang kaso sang acute gastroenteritis sa probinsya, nagalabot na sa masobra 80 or masobra 80 ka mga cases. Pero, when it comes sa mga recovered and active, halos tanan naka-recover naman actually. Ang masubo-subo lang diri kay may mga na-record kita nga mga napatay bangod sa acute gastroenteritis. Sa Barotac Nuevo, ang Barotac Nuevo may 12 ka kaso sang acute gastroenteritis. Napulo dari naka-recover na o galing kay may duha ka mga napatay.
isa ka 26 anyos nga lalaki kag isa ka 82 years old nga lalaki. Sa bahin sang konsepsyon, may 7 ka mga kaso. Sa acute gastroenteritis, isa dari ang napatay, kag 6 ang naka-recover na. Ang napatay is 51 years old nga lalaki. Ang bahin sang Anilaw, 5 dari ang kaso, wala iya sa may napatay, tanan naka-recover naman. Ang balasan, isa dari ang naka-recover na. Ang bahin sang Dingle, ang Dingle may isa ka naka-recover na. Ang Haniway, isa naka-recover man. Ang Leganes, may 5 ka mga kaso, pero tanani sila recovered naman. Samtang, sa bahin naman sang Miagaw, may 5 ka kaso sang acute gastroenteritis. Pero ang 5 nga ni, 4 na rin naka-recover, isa nagapabilin sa Ilabalay. Sa New Lucena, may isa man kakaso, pero naka-recover na. Ang Banwasang Uton, may siyam, pero naka-recover na tanan. Ang siyam nga ini. Sa bahin sang Pavia, may 4, naka-recover naman ni ang 4. Ang Putotan, may 3, 2 na rin recovered, isa ang admitted. Sa San Dionisio, isa ang naka-recover. Sa San Joaquin, ang San Joaquin dari, isa lang tuod nila kaso, pruti na patay pa ini, 81 years old. Ang bahin sa Santa Barbara, may 7 ka kaso, pero tanan recovered. Kag, sa Banwa sang Tigbawan, 2 dari ang patay, ang Tigbawan, gid rin pa yung pinakamadamo nga kaso. 17 ka mga kaso sa acute gastroenteritis. Ang 2 dari na patay, kag ang iban is recovered naman. Ang mga napatay di nga 2 ka bilog, ang 4 ka tuig nga bata, kag 8 ka tuig nga bata. Kag may ara man sang sa bahin sang Zaraga, may isa ka kaso pero recovered na ini. So bali may aras ng 2 ka active acute gastroenteritis cases, kag halos tanan naka-recover na. Ang mga napatay nagapabilin sa 6. So iniya nga data sang Iloilo Provincial Health Office na record ini subo nga simana. So may possible, wala tamang gina pangayo, pero dako gid ang posibilidad nga madugangan naman ini ang ining mga kaso sang acute gastroenteritis. Kaya ang first case pa lang to gani last time sang fatality bangod sa acute gastroenteritis. Last week lang to ya. Ginkibot kita nga pagka lapot sa subo nga simana, gulpiada lang timbuok, dugang sang 5 ka kaso sa mga fatality, mga napatay. Amoy nakadasig ang paglala sang balatian. So in kaso nga may araya sang gina reklamo ang imo dara nga himata, imo nga pamilya, nanay mo manda, tatay mo, bata mo, nga gasakit ang tiyan, ginahilanat, hindi na padugay-dugaya pa. Mas maayo gid nga diretso gilayon sa ospital or igpakonsulta gid gilayon sa doktor o kon sa health center o kon sa rural health unit. Agod nga matatapan, mabulong gilayon insigida. Kung ano man ang balatian nga gina-eksperyensya, sang imo nga himata, bata mo manda, nanay mo, tatay mo, agod nga malikawan ang paglala pagidya sang sitwasyon. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, just 6 minutos, makaligad ang 5 sa hapon. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdoma. Na
ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala. Para sa Bombo Philippines Standard Time, 9 minutos makaligad ang 5 sa hapon. Bangod sa sining pasar sa Senado sang postponement sang barangay kag sangguniang kabataan elections, ang election watchdog groups syempre na taas kilay. Bangod nga tido kaangay kuno nga ginadalukan sang kinamatarong ang mga pumuluyo nga magpili sang ila ka gusto luyag nga liderato para sa isa ka barangay. Tisunod diri sa National Citizens Movement for Free Elections. Ang pag-isol sang December 5 nga dapat kuntani petsa sang eleksyon sa another date. Ti ang propose diri nila nga petsa sang eleksyon, that will be on December 5, 2023. So bali isa pa katuig nga pag-extend naman sang termino sang mga barangay kag sangguniang kabataan officials. So sa bahin sang election watchdog group, very disappointing ang amo sini nga lihok sang Senate kag sang House of Representatives. Kay di do kaangay nga gina kalitan ta sang demokrasya mga tawo suno sa ila. Tiniya nagapakita lang ini kunuya nga tido. Do wala bala sang commitment ang mga senador,
mga congressmen, sa mga pumuluyo. Ti ang ining nasambit nga grupo, ang ining National Citizens Movement for Free Elections o CONAMFREL, sila ni sila accredited citizens arm sang Commission on Elections. Samtang hindi lang ni sila yaan nag-aalma, nag-react, nagataas kilay, nagapamalabag sa postponement, kundi magluwas sa NAMFREL, araman ang Legal Network for Truthful Elections. Nga tido ka ngay nga attack ini sa batok sa demokrasya, kagahom sa komunidad. Ang ining pagpostpone sang barangay kag sangguniang kabataan elections. Ti ang ining pagdelay sa nasambit nga eleksyon. Do kaangay nga ti wala sang kinamatarong ang mga pumuluyo nga magpili sa nasaling ko na, magpili sang ilan na hamutan nga mga lideres ti humalin sang 2016 nga postpone na lang ni sang barangay kag sanggunian kabataan elections. Kung sa diinti naglabot na ya sa 5 ka tuig ang nangin termino sa mga barangay officials, tidong masuka na niyang iba naton nga mga pumuluyo ya. Kagluya gid ya kung pamangkuton mo ya mga tawo dari sa aton subong, mangkuton mo ya mga tawo dari sa may tagsa ka mga barangay, ay mayorya gid ya gani ang nagasiling nga dapat gid ya nga dayunon ang barangay kag sanggunian kabataan elections. Kaya di sabahin gani sang Commission on Elections, kung sila naman niya pamangkuton, abi nyo, handa na ya sila mo? 80% ready na sila ya nga magpatigayon sa nga barangay kag sangguniang kabataan elections. O galing kay siyempre ano abing nagahold sa ila? Siyempre ang mga hagna nga ginpangduso, nga ginpangpasar. Una sa House of Representatives, kaya ti mayorya man to sa mga congressmen naton, ang luyag nga i-postpone ang barangay kag sanggunian kabataan elections. Mayorya man sa mga senador, ang luyag man nga ma-postpone ang barangay kag sanggunian kabataan elections. Ti wala gid nagakonsulta ang mga officials, mga politiko, sa mga tawo, sa mga pumuluyo, abi. Kaya ting ila lang ya nga hatagan nila sang sang igtalupangod. Ti una nga ginasiling tuya nila, isa sa mga rason kung nga ati ang postponement sang eleksyon, agod nga makakinot ang gobyerno sa pondo, kag mahatag bala ang dapat kung tani nga pondo sa pagdayon sang eleksyon, iset aside, ihatag anay sa pag-address, hatag sang response sa COVID-19 pandemic. Nga may ara, pagid bala sang mas importante, pagid nga mapainan sang pondo para sa magluwas abi sa eleksyon. Amo ng kalabanan sa mga rason sa mga politiko. O galing ginbali man diri sang Commission on Elections ang ining statement kag tinagambal ang Commission on Elections nga ti ang pagpostpone sang barangay kag SK elections hindi man isa gyapon magresulta sa pagkinot naton sang kwarta. Instead,
makagasto pagid kita sang duga nga pondo para sa gobyerno. Ti ano yung ginawangal sa mga senador ka ginahoro-horo gininila nga ipasar ang postponement? Nga ti nga Commission on Elections na nagani ang nagasiling nga hindi man kita sa gyapon makakinot kay in kaso nga i-extend ining termino sang mga barangay officials nga nagapungko subong or i-postpone abi ang barangay kag sanggunian kabataan elections. Ang resulta sini mangayo sang pondo ang Commission on Elections para sa diin para sa pag-resume na naman sang voters registration. Kay tikinahanglan diri materyales. Ti kung ma-postpone gid man ini, dapat hatagan sang gobyerno sang duga nga pondo ang ginapangayo sang Commission on Elections 5 billion pesos. In kaso nga ti hindi madayon ang barangay kag sanggunian kabataan elections. Ti do amo man sa gyapon mas magasto pagigani kita. Kung hindi pagdayunon ang barangay kag sanggunian kabataan elections. Ti ang makakinot lang dari guro among mga politiko nga nagapungko sumong sa pwesto. Ang mga congressmen, mga senador, basi kamo lang ya sir, ma'am, ang makakinot sina. Kiti basi way pa kamo pondo? Way pa funding para kay KAP, para kay kagawad? Way pa kamo sang maihatag nga kwarta para sa ila nga pagpangampanya kay ti basi may ara kamo sang utang nga kabaraslan sa ila kay ti basi mambal kamo sila nagpadaog sa inyo sadtong eleksyon. Amo na nga in return mabulig man kamo sa ila sa pag-provide sang fund sa ila nga pagpangampanya ti basi subong wala pa. Kay ti basi gapanga-pangapa pa kamo. Kung sa diin kamo makuha sang pondo nga yatag sa ila. Amo na nga tido ginatutdan ang alatrasan nyo nga dapat mapasar gid ini mapermahan gid ini sang presidente naton ang ginaduso nga postponement. Ti ano yung labot sa mga pumuluyo abi sang inyo diri nga pondo para sa mga tao, para sa mga barangay o kagawad kag barangay kapitan? Ti ang commitment dari sa dapat sang opisyal ara sa pumuluyo. Ti ang panawagan ginapangayo na lang subong sa Commission on Elections. Hindi na pagpalaboton pa sa Nobyembre kag antes mapirmahan ang ining postponement. Nga dapat before magtakop ang Oktubre, before magtapos ang bulan sa Oktubre, dapat nga may ara na sa desisyon ang presidente in kaso nga ti i-veto yaman ina, pirmahan yaman ina, whatever it is, kung ano man niya ang desisyon niya, dapat may ipagwa na before magtakop ang Oktubre. Kay alang-alang nakatama suno sa Commission on Elections. Ang ginahulat na lang diri subong pirma na lang ni President Ferdinand Marcos Jr. agud nga manginlayi na ni ang ining hagna nga nagapostpone sa barangay kag sanggunian kabataan elections. Ti kun pamangkoton ta naman. Siyempre mga pumuluyo naton luyag na yan nila nga madayon ang eleksyon. Kung pamangkoton ta naman abi ang mga barangay officials, siyempre for sure pabor sila nga i-postpone imoon sa December 2023 na lang abi ang eleksyon. Kay ti agud nga makapungko pa sila may isa pa sila katuig nga magpungko lang
Pongko lang iban ka pongko, malang wala inobrahan. Pongko lang kagulat sang honoraria. Tiyang iban gani nga mga, ari naman kita, maugtas na naman kita sa mga barangay officials nga ni. Hindi man kita magugtas, kundi nakitaan taman kung may mga maayo man nga binuwatan, iban Ti siguro, dari sa may syudad sang Iloilo, bisan gani sa probinsya ha. Kung butang taapi, sa pulo ka mga barangay officials, pang tupadon mo ni sila. Masiling kita guro, pipila lang gurong mayara sa nga maayong binuhatan. Nga masiling bala naton, nga may mihura. Makitaan ang binuhatan niya sa pumuluyo. Maayong binuhatan ha, hindi malain. Hindi malain nga binuhatan. Ti bandari ang patuman sa mga proyekto, hindi man alalangay. Hay paano na lang Paano na lang inaabi, paano makabenepisyo ang aton nga pumuluyo sa sining mga barangay officials. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 33 minutos makaligad. Alas 5 sa hapon. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa. Sa Bombo Philippines Standard Time, 35 minutos makaligad ang las 5 sa hapon. Check ta ang linya ni Bombo Rezi Bordon. Bangod nga ti kahapon, madamo na sa mga huring-huring ati si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaupod ang iya anak nga si Sandro Marcos nagpadulong sa may Singapore. Agon nga ti maglantaw sa Singapore Grand Prix. Actually, tikom ang bibig sa bahin sa Malacanang. Wala man nilaging deny, wala man nilaging confirm nga nagkadtogin man dito si President Marcos. O galing subong may mga nagwa naman nga mga laragway, mga pictures nga ti ara gid man tugali ang nasambit nga presidente. Aton siya kiron ang linya ni Bombo Rezi Bordon. Sa sining impormasyon, Bombo Rezi, may confirmation na halin sa Malacanang? Bombo Lindsay, a pesar nga wala pa sang confirmation from Malacanang o kon mismo sa presidente sa itong mga kabombo, nagagawa subong ang mga litrato subong nga yara mismo si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa bahin iya sa Singapore agud nagtambong ini sa Formula 1 Singapore Grand Prix. Bombo Lindsay upod niya sa mga litrato nga nagaguluwa subong si House Speaker Martin Romualdez, and actually kahapon or kagabi
nagwa man gani ang video nga didto man sa nasambit yang event ang presidential son nga si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos nga ginpost ini ni Cavite Representative Aniela Tolentino Bombo Lindsay. Again, sa subong ang bahin sang Malacañang wala pa nag-confirm o kung nag-deny sa mga impormasyon, but ati with this picture nga ti kuha mismo dito sa venue ang maka-confirm na Bombo Lindsay nga ti nagpadulong gid man sa Singapore si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginapahayag nga ti kagabi ni siya nag-abot dito and magapauli man karon sa gabi diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. We all know nga ti si Marcos isa ka Formula 1 enthusiast gid siya or siya siniya Bombo Lindsay. That is why nga ti nagpadulong ini siya dito sa bahin sang Singapore halos sa isa ka bulan after sang iya nga state visit. Sige. Ini si Bombo Rezi Bordon para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! So, may ara na sang pictures nga ti dito gid man si President Marcos sa bahin sang Singapore. Malapit isa ka bulan, humalin sang nagpadulong siya sa Singapore man, bangod ya state visit to siya. So, naglantaw ang aton nga presidente sa Singapore Grand Prix. Kag nagpadulong ini siya sa information nga nabato nato na October 1 kahapon, nagpadulong to siya sa may bahin sa Singapore. Kati siya, isama ni siya ka F1 enthusiast. Kagang iyaw nga entourage, immediately, ginpangdala sa Marina Bay Street Circuit upon sang ilang arrival. Tikon lang tawo naton. Ang ining ticket sang paglantaw mo dari sa Grand Prix, kung regular 3-day package nga ticket sa Singapore Grand Prix, nagalabot ini siya sang 1,288 Singapore dollar. O kung sa peso, it's 52,889 pesos. Each na ha? Pero kung ang ticket mo abi para sa Sunday's event, nagabalor ini sa 988 Singapore dollar. O kung 40,570 pesos. So kahapon to ang mga nagwa lang ng pictures abi or video nga gina-post man gani online ha sang kaupod Manila si Cavite Representative Aniela Tolentino, si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Amo ning nakitaan sa video nga tinagalantaw sang race sa VIP area ini sila sang amo nga tion. Actually, may ara man sang information nga si Marcos bilang F1 enthusiast, ang aton nga presidente, gin-invite mismo sang Prime Minister sa Singapore nga si Lee Hsien Loong nga magtambong sa Singapore Grand Prix. So ining Singapore Grand Prix, gin-establish ni last 2008, isa ini siya ka motor racing event nga kabahin sang Formula 1 World Championship. Tiginalauman nga subong nga gabi magabalik na ang presidente diri sa Maya, Pilipinas. Oras sa Bomba Philippines Standard Time 40 minutos, makaligan ang las 5 sa hapon. Check-in ta sa hindi lamang madugay ang linya ni Bombo Chari Sumagpao bangod sa sining ato balasang damlag lang at naglagyo sa presuhan sa may bahin sa San Dionisio Municipal Police Station. Pero ti asta diing kagidabi, malagyo, kay nadakpan man ini sa gyapon. Ti pasakaan ni siya subong sang dugang pagid nga kaso. Ti mamay mo gidi. Ti galing kay ti siyempre bala, ara na gid sa presuhan kagwa pa. Ano, wala ka bantay mga pulis, how?
Di inabi maagi ang preso, di inabi maagi ning lalaki nga nakagwa ni saya sa San Dionisio Municipal Police Station. Anong mga pulis dra sa may San Dionisio, wala nyo ginabantayan mga preso nyo da? Kung nga nakagwa ni saya, tisubong, bangod nga tinadakpan ni sa ang ining lalaki, siguro umulomol ni mga pulis ni siya, pasakaan ni siya sa nga dugang pagid nga kaso. Dugay-dugay siya karon na ang linya ni Bombo Chari Sumagpaw. Balik kita diri anay sa Barangay kag Sangguniang Kabataan Elections. Ngati ang bahin sang Commission on Elections nagsiling nga sila 70 to 80% na nga handa sa pagpatigayon sang eleksyon. O galing kay ti siyempre, hulat pa na sila sang sang desisyon ni President Marcos. Kati sa nasiling ko na, ang ginahulat na lang gid ang pirma ni President Marcos. Kati tapos na sa House of Representatives, tapos na sa Senado, ang next step is dra na lang kay President Marcos. Kung pirmahan niya or i-veto ang ining hagna nga nagapostpone sa Barangay kag Sangguniang Kabataan Elections. Tibisan gani mga supporters man ni President Marcos. Nagasiling man nga dapat dayunon man. Siyempre ang pag-antos balayara sa mga pumuluyo, hindi man niya maantos dari mga congressmen kag senador. Ang maapektuhan dari sa lawlaw nga pagpamalakad sa mga barangay kapitan kag barangay kagawad, among mga pumuluyo. Hindi man niya mga senador kag congressmen. Sa mga implementasyon sa projects, tuod nga masiling tangati makabenepisyo dara mga pumuluyo hay kun kaisa baw. Amo nga proyekto nga ginapang implement nila pagkadason nga bulan, waay na. Hindi bala siya pang long term. Like for example, dari sa may bahin sa syudad sang Iloilo. Ang syudad sang Iloilo, dapat kada barangay may ara inasang closed circuit television camera or CCTV camera. Agod nga in kaso may man dara nga mga insidente, makitaan abi sa monitor. Kay may closed circuit television camera, dako ginayang bulig mo kung may ara sina. Tuod nga may implementasyon man sang amo nga proyekto baw. Pagkalantaw mo, pagkaisa ka bulan, may mga insidente nga matabo, may mga kinawatay nga matabo abi. Checkeron mo tong footage. Hambalon ka lang yung nga wala nagagana ang closed circuit television camera. Tinano na iya kuno ya? Ano yaging bakal nyo nga kamera, tagpilay, tagtatlosin? Kadamo sa mga quality, ang kalidad, bala ko tani, ang gina-check naton, galing kun kaisa. Ang hatagan na bisang importansya ni sa mga kapitan, ka mga barangay officials naton. Hindi man niya tanan ha, iban. Nga tituod ma-implementar sila sang proyekto, pero dako man nga kupit. Ang baga nisang kilala ko, kupitan ko no. Imbes na kapitan, kupitan na lang. Kahit puro kupit lang nga kupit, ginaubra ni Kap. Ti dapat checkeron gina, bisan ang local government unit, butanta dari sa city government, checkeron tana ang tagsa ka mga syudad na, ang tagsa ka mga barangay. Kun bala, ginagamit man sa husto ang mga closed circuit television camera, tuod may ara makitaan ka sa pagsulod mo pa lang sa barangay, makita mo na ay kanami may mga kamera ang ilang mga barangay. Bisan diin ka magtulok may kamera, lantawabla ko nagandar. Wala nagandar. Ano niya display la na ya?
Amo na yung buluhaton sa mga haslo nga mga kapital, mga wala polos nga. Do mga bata gamay. Masagi ka butang-butang ka closed circuit television camera. Way man nagaandar, guba. Tindi ka mo yakapakayos, ina. In kaso may mga insidente nga matabo. Sabton nyo lang niya pumuluyo nga ay guba na. Way na abi na pa kayo kay way budget. Olo nyo eh. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 47 minutos makaligad ang las 5 sa hapon. Siya kiron tanang linya ni Bombo Chari sumagpaw. Bombo Chari, come in please. Bombo Lindsay dugang sa Anti-Carnapping Act of 1972 o kon RA 6539 ni nga kaso sa nga suspect nga si Aris Anabo nga amo ni siya ang preso nga nadakpan no nga nalagyo didto sa banwasang San Dionisio pag nadakpan ini siya sa banwasang instansya pagapasakaan pagid ini siya sang dugang nga kaso nga malicious mischief. Sa interview sa nga Bombo Radio no kaya Police Lieutenant Soviet Torre ang Chief of Police sang San Dionisio Municipal Police Station pagapasakaan pagid sang dugang nga kaso nga malicious mischief tungod ginguba sang nasambit nga suspect ang propiedad sang San Dionisio Municipal Police Station kung sa diin ginpatiko sini ang 12 mm nga kabilya sang prisuhan. Round bar ini siya Bombo Lindsay, iya ini nga gintulod kaga ginsipa. Dugang pa ni Police Lieutenant Torre ginahulat pagid subong ang mangin desisyon sang complainant nga magkadto na sa opisina sang pulis sa may San Dionisio kay ang nasambit nga suspect Bombo Lindsay no sang September 28 sang nalagyo ini siya sa may banwasang San Dionisio ginpahayag nga nang agaw pagid ini sang motorsiklo sang isa ka persona sa banwasang balasan kag amo ini ang motor ang gingamit nga magpalagyo pakadto sa may estansya. Kung matandaan na Bombo Lindsay sang September 20 nino nadakpan ining si Aris Anabo didto sa may banwasang San Dionisio nga nang karnap sang tricycle alas 4 sang kaagahon ini sang September 20 ginreport nga nangawat kaga after 2 hours alas 6 sang aga nadakpan man ini sa nga kapulisan dito sa may nasambit nga banwa. Kaga subong sang sinilang September 28 alas 8 sang aga nadiskubrihan sang kapulisan nga nalagyo ini siya sa may presuhan kaga after 10 hours man no gabi na ini sang Setyembre 28 nadakpan sa banwasang estansya nga tuyo kun tani sini ni Aris Anabo nga magpalagyo pakadto sa Masbate panganakit-an ini mismo sa nga police personnel man sa San Dionisio Municipal Police Station nga amo ang nagapang-check sa may pantalan dito sa estansya. Yari bala pamatian ang nangin interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Soviet Torre. Gina-file namon siya sang malicious mischief. Malicious mischief kay ginugubaya ang property sang aton nga station. Amo malang to ang round bar nga mga 12 mm nga ginatulod di bala ka ginsipa. Asang September 20 ni siya ma'am nadakpan ni siya nga nagkarnapi ang tricycle. May reported abi sa amo na sang alas 4 sang kagahon and then immediately after 2 hours na dakpan na siya namon sa September 20 so ginkasuhan ni siya namon sa karnaping ma'am. And then amo na nagstay to siya sa amon and then na amo to ang insidente nga natabo but immediately after nag-hot pursuit kami nadakpan man namon sang ni sa ma'am September 28 natabo September 28 at around dira ka din sang 8 o'clock na hibalaan bala. Well siyempre gintipo natin ang aton nga mga personnel and then operatiba naton and then gin-assess naton ang mga possibilities na exit ya diri sa 5th district. And then eventually within 10 hours positively gid naton nga nadakpan siya. Kay very active man ang aton mga kapulisan, ang aton nga mga community na naghahatag information for possible and then mayo lang kay na dakpan ta sa dayon. Pero ang pagbiyahe niya pagpalagyo niya sir may gingamit bagid ni siya nga mga motor? Ang complainant kinahulat-hulat pa bala namon wala nga magkadto sa amon office although nga ina-encourage din namon. Okay sir. Sir panugyan na lang ninyo sa mga pumuluyo dira sang San Dionisio ang pasalig sang kapulisan sa mga pumuluyo.
Ginapanugyan ko lang kag pasalamat ako sa mga pamuluyo naton diri sa San Dionisio sa pagbulig man hatag sa aton sa mga information possibility kung diin naton makita ini suspect. Resulta ini sang maayo nga paghapursot naton sa iya kag padayon gyapon ang inyo nga San Dionisio Police Station sa pagserbisyo sang maayo kag pag-maintain sa peace and order sa aton lugar diri. I can say that this town is generally peaceful. Nabatian ang statement no ang interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Sovietore. So ini siya Bombolinsi no si Aris Anabo. May kaso na ini nga daan nga carnapping kaga pagapasakaan pagid sang malicious mischief kaga ginahulat pagid ang dugang nga kaso sang complainant nga ginkawatan maniya sang motor kung sa diin nalagyo ini siya sa September 28. Kaga ginapahayag nga madanlog na gitmani nga kriminal dito sa may Quinto Distrito. So sa nangin pahayag man posible no nga nagminyar o kung naguba niya ining presuhan ining kabilya bangod sa kadugayon naman pag sa kadaan naman sa nga nasambit nga 12mm bar Bombolinsi rason nga nasarangan niya ini nga napatiko kaga nasipa. So sa subong ginpadugangan na no ang kabilya kaga ginpadamol naman sang San Dionisio Municipal Police Station ang pagwelding sa may nasambit nga kabilya. Tekon wala ni nakagwa ni sa presuhan or nakalagyo ni ang ining preso bumbot siya for sure hindi man na maislan tong kabilya ang kandado. Kay Bombolinsi no may ara ini sa nga gina-construct no nga bag-o nga istasyonan ang San Dionisio Municipal Police Station kay dugay na gid man ni guro ang ilan nga police station so may bag-o sila ni nga gina-construct kaga natalana naman ni nga sa sininga Nobyembre matapos na gid man ni ang pag-construct sang ilan na sambit nga police station so masiling naton nga daan na gid man ini nga presuhan nila kung sa diin nakapalagyo ining si Aris Anapo. Nga bombot siya wala sang may gabantay sa nga mga tion sa mga preso kung nga ni saya nakalagyo. Ang nasambit sa aton no ni Police Lieutenant Sovietore nga alas 8 na sang aga nila ini na lantaw kaga nakitaan nga wala na ini sa pwesto niya sa sulod sang prisuhan. So hindi naton mahambal kung na may nagabantay gid man pero alas 8 sang aga na nila ini nakitaan nga ay hala wala na gid man kaga nakapalagyo na gid man ang nasambit nga preso. Sige, madamo nga salamat Bombo Chari. Ini si Bombo Chari Dalia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Madamo nga salamat Bombo Chari Sumagpao. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 54 minutos makaligad ang 5 sa hapon. May gimpagwa nga statement or paathag ang bahin sa Department of Social Welfare and Development Field Office 6. Ining may kaangtanan sa natabo nga vehicular accident sa may bahin sa Mandurriao. Sa statement nila, sunod diri sa amo nga ahensya, ginapahibalo sa Department of Social Welfare and Development Field Office 6 nga hindi namon empleyado ang ginapasuni nga hubog nga persona nga ginaaligar nagbunggo sa duha ka taxi sa Mandurriao, Iloilo City. Base sa records sang DSWD Field Office 6 Human Resource Management and Development Division, wala sa listahan sang amon mga empleyado ang nasambit nga persona. Igatugyan sa amon legal office ang masunod nga lihok sa paggamit sang identification card sang amon nga opisina apisar nga hindi namon empleyado ang nasambit nga personalidad. Ginaklaro manamon nga wala sang kahilabtanan ang DSWD Field Office 6 sa iya ginbuhat kag ini dapat iya kaugalingon nga atobangon. Padayon nga magaserbisyo sa inyo ang Department of Social Welfare Development Field Office 6 paagi sa amon nga mga empleyado nga malinong masinulundon sa layi mapisan kag kometibo sa trabaho. So amo na yang statement sang nasabit nga ahensya kiti may mga nagagwa nga information nga base sa identification card kuno empleyado sang Department of Social Welfare and Development ang amoya nga ginapahayag hubog nga driver nga tinang salakay to sa mga
salakyan kag pati itong flower pot to sang syudad sang Iloilo na salakay man. Di ilang tawon tanong ni reaksyon ni Mayor Treñas ni kay mga imbes nga panamion tang syudad sang Iloilo tungod sa mga ginaaligar mga hubog nga mga driver. Ti amo na ang resulta subong mo kundi karaguba ang mga flower pots kag may mga nabungguan pa nga mga salakyan. Madamo kay moya sang ginulamid nga dapat kuntani tawhay lang ang ang pagmaneho sa dalan. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 57 minutos makaligad ang las 5 sa hapon. Sa aton nga mga kabombo kung kamoy nagapangita sa nga isa ka open air setting pagbakal nyo dara abi sa nga karnisang baboy, utan, mga manok kag iban pagid. Kadtuin nyo lang ang The Farmers Bazaar sa May Plazuela 2. Ang Farmers Bazaar yara sa lower level parking area. Yara sa lower level parking area ang Farmers Bazaar sa Plazuela 2. Bisitahi man ang upper level parking area sa Farmers Bazaar para sa imo kinahanglanon nga mga ulutanon, prutas kag iban pagid. Mayara man sa hagdanan nga naga-konekta sa lower kag upper level parking areas agud mangin mahapos para sa imo nga makalabot sa upper level parking area. Ang Farmers Bazaar gintukod sa tion sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga mahatag sa imo ang safe marketing experience. Subong ang COVID-19, hindi na dako nga pamahog ka nagapakato na kita sa new normal. Ginapasiguro sa Farmers Bazaar nga padayon ini sa pag-evolve para padayon man nga mahatag sa imo ang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Kung budget conscious ka naman, kagati limitado yung imo oras nga magbakal sa pagkaon, bisitahi lang ang Chow to Go drive-thru kiosks sa atubang inasang Plazuela de Iloilo. Chow to Go nagatanyag sa barato nga pagkaon kag madasig labuton. Chow to Go makabakal ka sa pagkaon nga hindi mo na kinahanglan pa nga magpanaog sa imo nga salakyan. Bisitahi man ang mga Chow to Go kiosks sa Senator Benigno Aquino Jr. Avenue parking lot sa Plazuela de Iloilo. Yara dira makitaan nyo gid ang mangganamit, Oven by Alvel, Go-Go Dumplings by Food Pantry, ang Potato Corner, ara man dira, ang Ava Amelia Cafe, Daily Coffee, ara man dira. So for leasing inquiries, please contact Plazuela de Iloilo. Chow to Go, drive-thru kiosk, budget-friendly kag convenient para lamang sa imo sa Plazuela de Iloilo. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 59 minutos. Makaligad ang las 5 sa hapon. Alang-alang na gid ang akon nga tiyempo sa liwat, mga kabombo, sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, 84 days na lang kag Pasko na. Ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oil.
kasubo, sa kahamungayaan, ukon sa kaimulon, sa maayong lawas, ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahong nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang Pamilya Karon. Mayong adlaw, kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Yari naman kita sa aton programa, Ang Pamilya Karon. Ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia, sang Daughters of St. Paul, kag sa gihapon kaupod man naton diri ang aton matutom, kag maukod gid nga pari si Father Francis Perez, Hura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Nga paantes kita magpadayon, ginatamyaw ko diri si Father Francis ang isa man ka maayong adlaw. Maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, ari naman kita liwat. Si Father Francis Perez sa gihapon, ang inyo nga alagad kung may igasugo kag abyan sa kahanginan. Kung naton sa gihapon, Sister Ninia, kag ang tanan naton nga katapo sini nga istasyonan sa aton nga programa Ang Pamilya Karon. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Special man nga pagpanamyaw, ilabi na gid sa tanan nga matutom nga nagapamati kag kaupod naton sa sini nga programa. Karon nga adlaw, tagaan naton sang panahon kag atensyon ang palalikban ni Rodel. Upod kay Rodel, aton ipangamuyo ang iabugos nga pamilya. Mangamuyo kita. O Dios nga mahigugmaon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya, ang aton mga amay kag iloy sa matag pamilya. Ginaampo namon sa imo ang palaligban ni Rodel. O Ginoo, tuburan sang himpit nga paghigugma, ipadala ang imo espiritu sa paghiusa sa matag pamilya, kagabay nga sa tion sang pagtilaw nga nagaabot sa mga pamilya, dugang panimo nga ibubu ang imo grasya. Pagi sini, maeksperiensyahan sang kada isa sa pamilya ang imo pagpanghigot. Hugpo nga ang kada isa sa huna-huna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bag-o nga kusog ang matag pamilya, para ining mga pagtilaw sa kabuhi, mangin oportunidad sa pagtubo sa pagtuo, paglaom kag paghigugma. Initanan amon ginaampo pagi sa imo anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Rodel sang iya palaligban nga gindangop diri sa aton programa. Aton ini pamatian paagi sa isa ka drama. Magasunod man dayon ang mga panugdaon ni Father Francis. Dear Padre, ihinago la ko sa ngalan nga Rodel. Nagapanuigon sang 45 anyos. Naganyat man ako nga magpadala sa akong problema sa imo matahong nga palatuntunan, ang pamilya karon, tungod wala na ako sa iban pang madangpan sining akong problema. Isa ka nurse ang akong asawa. Kag nangin malipayon ang amon pagpangabuhi, kaupod sang amon isa ka anak nga babayi. Nagsugod lang ang akong problema. Sa nagdesisyon ng akong asawa, nga dito na magtrabaho sa Italy bilang nurse. Hindi pa kuntani ako magpasugot, apang wala na ako sa mahimo, tungod nagpamilit gid siya.
Diri ko sugura ng akong pagsaysay. Ano? Gina-process mo na ang imo papilis pakanto sa Italy? Oo. May trabaho nga nagkagulat sa akon dito eh. Kagkada ko sa akon batulong na sweldo. Malayo ang Italy, Mierna. Kag-isa pa, may anak na kita. Madali man ako dito ha. Kag-isa pa ha. Ari ka man. Kinahanglan ni Kathy ang isa ka Iloy, Mierna. Rodel, isa ako ka nurse. Bingastuhan ko ini. Ginasikan ko sang tion. Kagkaroon nga nag-abot ng tion para makapulos ako. Hindi ba ako pagtugtog na makalakat? Makita mo man diri sa ato na makita mo dito ah. Lain ka dya eh. Dito ka dako sang batunon ko. Ginsunod ko na ikaw ha. Ngayon hindi ako magtrabaho kung nakabata na ako. Pero karon, dako naman si Cassie ha. Pwede na siya bayaan. Pero hindi ko na pagpaligaran pa ang kahigayon ini. Mierna sa tion nga buhaton mo ina. Magamugid kita. Bahala ka. Basta malakat ako. Tapos, Naglakat sa Italy si Mernami. Naglakat gid siya. Nagalahin gid ang akong buot, Mig. Ay, amo gali, Meg. Pero kung sa bagay, mayo man na. Kay dako kwarta biltadas na. Mag-aayuhan ang pangabuhi ninyo sina sa ulihi. Hindi malahalon sa ako ng kwarta, Mig. Ang ginapaminsar ko ang mga amon anak kasi Kathy. Ginapangita niya ang Iloy, Mig. At maanad mo lang sa siguro sa ulihi, Mega. Tingahaw, kamusta ko nung kahimtangan niya dito? Nagkapanawag ni sa sakon, Mig. Mayo man ko nung iya kahimtangan dito. Kagdako man ko nung iya sweldo dito. Kag sa tapos bulan ko nung, Mig. Mapadala siya. At mutso diniro ka nagalin sina eh. Wala man nagauntatang ako nasawa sa pagpadala sang kwarta sa amon. Pagkaligad sang duha ka tuig, may nagpauli nga amon kilala halin sa Italy. Kaya nagsugid sa akon, nga nagpamana ang ako nasawa dito sa Italy. Kag sang nagpanawag siya, sa pagpadayon ko pagid. Mayo kay nakapanawag ka, Mierna. may ilaw na ako sa inyo eh. Kamusta si Cathy? Ari, nagakatulog pa. Nagapauli di rin kilala naton. Kagsulo sa iya. May bana ka na ko nung Italiano. Ha? Kinahanglan niya magsugid ka sa matuod, Mierna. Matuod pala ina. Oo, Rodel. Ano? Matuod ko na mo? Amoy ng matuod. May bana na ako. Pero may bata na ka din. Dan hindi na ako makapauli dira sa ato. Pero nga agin pasalig mo si Kati nga mapauli ka. Nga! Anong malain sila? Nasubong bata pa siya. Apang sa pila ka adlaw, makahangop siya. Apang hindi na ako magpauli dira. Hindi na, Rodel. Saan ako na mapauli si Mami di sa aton? Kakuan. Madali na lang nga makapauli si Mami mo diri sa aton. Ana, madali na lang. Madali na lang magpauli si Mami. Sagiran ko, panigan. Hindi na magpauli si Mami mo, Kati. Hindi na. Ano ayan matabo sa akong anak kung makahibalo siya sang kamaturan? Ano ayan? Amo sinakabugat sa nangin problema ko subong, Padre. Apang wala man ako sa may nahimo sa nangin desisyon sa ako nasawa. Subong, wala pa ako sang kaisog nga magsugid sang kamaturan sa amon anak si Kati. Padre, ano ayhan ang matabo kung magpangasawa ako liwat? Mabaton ayhan sang akon anak ang mangin desisyon ko. Buligi man ako sang akong problema ngayon ni Padre. Ulaton ko gid ang imo panugdaon. Ang tagpadala, Rodel.
daw kadamo sa mga palaligban naton nga ginaatubang, problema sa aton personal nga pagsinalayo, problema sa aton nga pungsod, problema sa panimalay, problema sa aton katilingban, problema sa mga kabataan sa eskwelahan, problema sa mga ginikanan sa mga estudyante kag sa tuition fees. Kadamo sinitanan. So, labing hinigugma nga mga kauturan, inyo nabatian ang sulat ni Rodel nga aton nga ginpili kag isa iniman kapag pamalandong sa aton tanan, labi na gid sang madamo nga mga palaligban subong, ilabi na gid sang wife o kon husband working abroad. Halos ang madamo nga mga katawhan subong ang mga Pilipino subong daw naga-exodus pakadto sa nagkalain-lain nga pungsod sa pagpangita sang trabaho kag pangabuhian. Kadamo man sa mga palaligban bangod sini. Ginabayaan ang mga kabataan or ang bana, ginabayaan ang asawa man ginabayaan ang bana, kag amoy na bangod sa pagpangita sang obra. Sa totoo lang kag inang kadamo sa balasa nagakatabo sini nga may pamilya dire sa Pilipinas nga naghalin kag pagkatapos didto sa piyak sagwa sang pungsod may pamilya naman kuno abi nagpangita sang trabaho didto sa gwa sang pungsod apang ti kalabanan sang ato didto sa gwa no kung lalaki man o kung bana uhaw man sang pagpalangga sang iya nga asawa o kung kabataan kung ang asawa man uhaw man sang pagpalangga sang iya nga bana kag kabataan diri sa Pilipinas puro uhaw ang nakitanay dito sa gwa sang pungsod. Tanawa ini ang natabo sa kay Rodel. Ti malakat gid ang iya asawa bisan pa nga hindi pagpalakton. Ti mapurpiya pa sila nga duha kay hindi pa pasugot si Rodel sa proposal sang iyang asawa nga maglakat sa gwa sang pungsod. Ti siling iya na ni tsansa iya nurse ya. Kag gintuman man niya ang kondisyones nila ni Rodel sang nagabata siya kagamay pa si Kati. Ti karon kay dako na si Kati sila niya nagastuhan na siya, naka-eskwela siya, ti kinahanglan nga mangita siya kwarta. So labing hinigugma nga mga kauturan inang kadamo sa mga problema bahin sini. Hindi lamang nga may mga problema nga nagatuhaw nga pagkaabot dito sa gwa sang pungsod. May mga problema sa lingwahe, may mga problema sa kultura, may problema sa kaupod, kag subong man sa lugar mismo. Kag sina iya nga mga problema maabtan na nila dito iya sa gwa sang pungsod. Pero ang isa kidya ka problema ginbayaan nila dire, kun kisa nagapurpiya antis magalin. Kag antis magalin, ang problema dire iya nga dapat iya nga sabton antis iya amo ang balayran. Kay antis maglalakat, kalabanan niya, way mga kwarta mo. Daw mangita anay sa mga pamaagi o kung nangutang anay. Kung sa agency naman iya paagihon iya, ang ini nga mga problema iya, ti una gini mo anay nga bayran, amo ang agency Kay ti nakalakat ikaw, bangod sang agency. Kag amo manina daw parimalig nga tawag naton sa una sa program sa gobyerno, study now, pay later. May eskwela ka anay, gobyerno ang pa-eskwela sa imo, pagkatapos bayaran na nimo ini. Kag amo man ini iya, ang natabo. Promisa lang nga promisa sang asawa ni Rodel sa iya nga bata kay Kati nga mapauli siya. Ti amo ining natabo sa kay Rodel ka sa iyang asawa ho. Malakat kuno mangita sang obra, gali kay naglakat kag napangita sang problema. Ti amak nimo iya nga ginsunlog pa si Rodel sang iyang sang iyang amigo isa ka bes kay nagpanugid siya nga mapadala sang kwarta. Ti amak mo ginsing ka na sa amigo niya ba mutso gali ha? Mutsing nga sang mutso iya sa Espanyol ning mutso Musin ko na sila nga mutso dinero. Amo na ang ila yung mga ekspresyon. Kundi match money Amo na ang mutsing ganon sang mutso diriya kay papadala na siya kuno sang kwarta. Di adjust karon kay ang iya nga classmate nagpauli kag nagpanugid nga may bana na siya gali. Tinanoy na karon kun way gali iya
napangusisa si Rodel sa iya, nagaasa man lang gali iya si Rodel iya nga mapauli siya o gali kay may bana na siya. Kag nagaasa man nga nagaasa si Kati, ang bata niya nga mapauli siya, ginpromisahan niya ini. Ano pagpauli niya kay may pamilya na siya dito sa Gwa. Nagpamana siya to sa Gwa. Sige ang iya nga pasalig kag pasalig sa iya nga bata. Amo na gani nga siling sa iya nga bana san o ka mapauli. Kag diri na hibaluan nga amo ina gali ang nagakatabo subong. Tinamin Rodel, baw nano, naminsionar man nimo subong. Ano ayhan ang matabo kon mga asawa ka man? Ginmensionar mo ina Rodel sa imo sulat nga aton nga gindrama. Rodel, diretso nimo ina. Diretso nimo ina. Pero amo na bala siling naton nga we cannot solve problem by making or creating another problem. Dumduman akon sang una may migogid ko kag maestro sang una sa seminaryo bala si Father Woodrow Gobuan taga Kabankalan ini siya sa mga taga Kabankalan dira nga nagapamati no sa siyudad sang Kabankalan kabalo ko nga kadamo sa inyo da sa nagapamati. So si Father Woodrow Gobuan sang una taga Kabankalan maestro ko sa seminaryo siling niya isa kabis ay sa isa to sa mga extemporaneous nga gintudlo niya no sa isa sang estudyante sa una siling niya if you have the problem solve the problem. If you cannot solve the problem, forget the problem. If you cannot forget the problem, create another problem, but do not bang your head before the wall. Anong putsing ganon niya? Nya kung may problema, solbara ang problema. Kung hindi mo solbar ang problema, kalimti ina nga problema. Pero kung hindi mo malimtan ina nga problema, sila niya buhat, kaliwat-liwat nga problema, another problem. Nya pero hindi mo gid pag-ibonggo ang imuulo sa pader. Kay ti ang pader iya bunga ina sa kaalam sa imo ulo kay ibunggo mo gani ang pader sa imo nga ulo sa ang imo gali ulo sa pader mabuka gid imo ulo. Ti ang problema karon siling ni Rodel nga ano ayhan ang matabo kon mga asawa na siya, mga asawa man siya. Kay ti may bana nang iya nga bana asawa mo sa imo nga proposal Rodel daw akon nga ginatan-aw nga may plano ka man nga mga asawa subong. Ano ayan ang matabo sa kay Kati ang imo nga bata? Ti grabe na gid Ti mo na gani nga diri sa aton sa Pilipinas nanutaran ninyo nga ang aton niya ang simbahan niya iya naga pamalabag gid iya sang diborsyo nga gina-create nga gina-propose ang aton nga gobyerno ang diborsyo i-allow diri sa aton sa Pilipinas. Mga apat lang may apat diri ka house bill nga sa diin ginaplano nga ginapasar kadakuan pundo ang nato ang population control dason ang same-sex marriages dason ang isa dira amo ang illegalize ang abortion kag illegalize ang diborsyo. Kung magsiling nga illegalize naton ang divorce diri sa Pilipinas ambot sing anon nga pariyo man ta sa iban nga pungsod nga anytime ya kung magsiling ang bana iya nga inang hindi na siya sa iyang asawa mapile siya sang divorce kag bayaanan niya mga asawa na siya. Kung ang asawa man masilin siya karon hindi na ko na namian sa imo may nakita na ko may loyagan ako mapile man siya sang iya nga papilis for diborsyo bayaanan niya iba na maupod naman siya sa lain nga lalaki daw kung sa aton pa daw wife swapping o kung husband swapping bala masilin na bayluhanay lang ta karon nga gabi ako ni imo asawa dason akon asawa imo man no amo ina ang nagakatabo nga sa diin ang aton niya nga simbahan nagapamalabag gid sini nagapamatok gid sini kay ma-destroy ang aton nga pamilya ang pag-asawahay kag amo ini ginasiling sa mga manginalamon nga maka-eksperyensya ang mga kabataan sang madamo nga mga iloy kag amay. Siguro matingala ka mo nga nagsiling ko nga maka-eksperyensya sang madamo nga iloy kag madamo nga amay no? Tinasimpre naman kay tikon kapila magbaylo-baylo ang babae sang bana kundi nagapabilin gyapon ang bata. Tikon kuhaon bi karon sang bana ang iya nga bata pagkatapos mga asawa siya kundi maka-experience naman siya karon sang lain nga iloy. Diri pangadaan sa aton sa Pilipinas nga kadamo sa mga manak nga nagaagwanta bangod sang kapintas ang ilang mga manding. Di bala nakanotar ka mo sina? Lain ang kultura ta nga Pilipino mo. Tiya mo inayaya nga nagproblema na subong si Rodel kay waay makahibalo ang iya nga bata
nga ang iya nga iloy may bana na kag may pamilya sa Italy. Ti, ang otro man niya nga iloy, ang siling niya maintindihan niya gid ina iya kon magdako na siya. Apa nga ang kabutigon sa imo iloy ka? Nga nagbutig ikaw. Tani singgana mo lang hindi ko ay magpauli, mangita ko di anay obra. Merna kay balo ikaw nga ang epekto sa bata mo hindi gid maayo. Kay nga bisan sa iya ni katulogon, mabugtaw ni siya iya mo kay nagapaabot sa imo. Kag tanawa bala ang iya nga reaksyon kung panawag kag magsugid ikaw nga pauli ka. Madalagan siya kag makadto sa iya mga amiga kag mapanugid-sugid siya nga mapauli na ikaw. Ti karon waay ka man pauli. Ti kundi ang imo naman nga bata singgano na sa mga amiga niya nga butigon. Nakaintindi ka na Merna? Ti hindi maayo gid iya ang imo iya nga ginahimo kag ginatudlo sa imo nga bata. Amo inagani nga ti naalang-alang man ini si Rodel ang bana ang amay sang nga bata nga si Kati magpanugid bangod sang kay kalanubo pa sang iya nga paminsaron kag hindi ini makaintindi. Ti amo inagani kun tani ang akon bala Mirna sa imo iya nga panugyan inang hindi ka magpromisa nga mapauli ka. Posible nga magdako ng bata mo matingala na siya iya nga way kapagyapon ka pauli nga dugay ka nagsiling nga mapauli. Pero maintindihan ina niya sang sa maghulat bisan sa tunga sang kagabihon nga magbugtaw siya kay nahidlaw na siya sa imo. Hindi ni maayo ang epekto mo mga ginikanan bala nga nagapamati kag subong man sa nagaplano pa nga maglakat. Inang amo man ni subong kon kisa nga daw hindi na nakon maintindihan gani ang pag-asawahay. Abi ninyo kung ako iya mag-interview sa Kalaslon kag masili nga pakasal, Father, inang mapakasal kami sa dasong nga semana kay tapos kasal malakat dayon ang kwan kay may obra. Ay hindi ko iya magkasal ya. Sa rason nga nagpromisa kamo bag-o lang iya karon nga till death do as part na uptanay kamo sa kalipay kag sa kalisod. Ay naging kasal ka mo karon nga adlaw pagkadaso nga adlaw nagplakat ka na imo ya kundi nga impierno sang kalibutan niya binayaan mo imo nga bana binayaan mong imo asawa. Ti tanawan na bi karon kun anong matabo no amo na gani iya nga kun kisa hindi naman ko kaintindi gani sang pag-asawahay kay daw ka high tech subong sang pag-asawahay ang pagnobyahanay high tech katama magsiling ko high tech kataas ba sang teknolohiya nga imagine nga gin-interview ko man isa ka bes ang ni ang Kalaslon, singko pila ka tuig ang inyo pagnobyahanay. Siya, Father, waay gani mag-isa ka bulan. Singko, Diyos! Singko din ka mo nagkitanay. Abi ninyo ang sabat, internet sila nagkitanay. Amo na ni subong kahigtik sa pag-asaway. Amo na ni kahigtik sa pagnobyahanay. Di abi karon kung nakita mo sa internet, abi karon niya half body lang. Kag pagkatapos nagpakasal ka mo, nagkitanay ka mo nga duwa gali inano gali na tunggwa karon niya. Okay. Ang ibalik na ako na anay subong liwat ang ining panugdaon sa kay Rodel kag subong man kay Mirna ini nga mag-asawa. Rodel, hindi anay pagdugangi ang problema sa lain nga problema. Kay malain gid amadangtan sininikati ang bata mo. Base malagpatan mo Rodel bala nga inang ang mapangasawa mo sa duman katigre kag ang bata niya karon iya nga nahidlaw na siya iloy kag bakulon iniya sang asawa mo te kaluluoy gini si Kati sa ulihi nga mga inadlaw mga mag-asawa ilabi na gid sa nagapamati subong mga bana nga atong asawa sa gwa asawa nga atuman ang bana sa gwa be faithful sa with one another. Tingawain ninyo nga mapreserbar ang inyong pag-asawahay, ang inyong promisa sa sakramento sang pagkasal, kag atipana sing maayo ang mga kabataan nga ginbugay sang Dios para sa inyo. Agud magmaayo sila nga mga kabataan sa ulihi. So, abi ninyo labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, labi na gid ang mga naga-obra sa gwa kada gid misa nakon every Sunday, all the masses every Sunday. Upod gina kamo iya sa akon nga pagpangamuyo. Kilala man o kung hindi apang ginapangamuyo kid kamo tanan nga kabay pa ilikaw kamo sa mga tentasyon, sa mga aksidente kag problema sa gwa kag makabalik kamo diri sa Pilipinas nga malipayon upod ang inyo nga mga panimalay. Si Father Francis sa gihapon
nagapaalam sa inyo. Kakabay pang ang Dios magabindisyon sa imo. May God bless us all. Madamo ugid nga salamat, Rodel, sa imo pagpadala sang imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa na hanungod sa imo sitwasyon. Madamo nga salamat sa pagpasakop sang imo panaysayon nga ginhatagan sang kabuhi pagi sa isa ka drama kag panugdaon ni Father Francis. Kabay nga nakabulig ini sa imo sa pagbinag-binag sang mas ikaayo sang imo panimalay. Madamo man nga salamat, Father Francis, sa imo sharing sa problema ni Rodel, sa imo paghatag sang laygay kag panugdaon. Kag sa aton mga tagpalamati nga may kasubong man sining nga kasaysayan, kabay nga nakabulig man ini sa inyo. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, dumtumo naton ang intensyon ni Rodel, kag ang tanan nga mga pamilya nga nagapakigbahin karon sa aton. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan. Sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Hesukristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga tapna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako, magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648. O kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Atensyon sa mga
Hilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function. Ang Katisismo sa Kahanginan Apostolate sa pagbuylog sang Haro Archdiocesan Commission on Social Communications kag sang kaalwan sang Bombo Radio Iloilo. Ginadala sa inyo sang Haro Archdiocesan Commission on Catechesis and Catholic Education ang programa kung sa diin ang catechesis hindi lang pang classroom kundi ang catechesis pwede man bisan sa diin nga lugar nga madangatan sang waragwagan. Ini ang CAT Radio. Ang katekista, kinahanglan sang Mayong gabi mga pinalangga ko nga mga utod kay Kristo. Ako ang inyo abyan, Father RJ Noble Palmos, ang Commission Director sang Haro Archdiocesan Commission on Catechesis and Catholic Education, nagadala sa inyo sa aton programa sa tagsakauna, ikaduha, kag ikatatlo, kag ikalima nga Domingo sang bulan sa aton pagdala sang programa sang Catechesis. Tungod kay ang Catechesis hindi lang pang classroom, tungod kay ang catechesis bisan sa diin nga lugar nga madangatan sang waragwagan. Ini ang CAT Radio. Mga kauturan, mga utod ko kay Kristo, sa lagligad nga mga Domingo, aton gintunan ang tuhoy sa kamatuuran kag pagtudlo sa aton simbahan tuhoy sa 7 nga mga sakramento. Aton gintunan ang the sacraments of Christian initiation, nga mong sakramento sang bunyag, sakramento sang konferma, kag sakramento sang pagkalawat. Aton magintunan ang duwa ka sacraments of healing, ang sakramento sang pagkonfesar, kag sakramento sang pagbadlis sa mga nagamasakit. Sa nagligad nga Domingo sa programa sa aton pinalangga nga si Reverend Monsignor Excel Hain, aton gintunan ang sakramento sang pag-orden. Kag subong nga Domingo, special anay mga kauturan ang aton topiko tungod kay karon una nga Domingo sang bulan sa Oktubre nga ginakabig nga amo ang selebrasyon sa Archdiocesan Catechetical Sunday sa bug-os nga Archdiocese sang Haro. Antes kita magpadayon, ginaagda ko kamo nga mag-upod anay sa akon sa pagpangabuyo. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Dios nga amon Amay, sa mga pagtilaw, sa mga nagligad nga mga inadlaw, gintayog ang amon pagtuluhan, ilabi na gid ang pungsod namon diri sa Pilipinas, nga nagpangatubang sang mga trahedya, dalaman sang bagyo, kag hindi maayo nga panahon. May mga kapuhi nga nautas, may mga panimalay nga nagkalisod, kag may mga paglaom nga ginhangkat.
Sa sining palaabuton kag sa sining bulan sang Oktubre, o langit no namon nga may ginatugyan namon sa imo ang amon tagsa-tagsa ng mga nanarisari ng mga debosyon. Ang amon debosyon sa Santos nga Rosario, ang amon debosyon kay Santa Teresita del Niño Jesus, ang amon debosyon kay Santa Teresa de Avila, ang amon debosyon kay Papa Juan Pablo Ikaduha, kag ang amon man kapag pabakod sang amon panimuot, bukasyon kag misyon sa katekesis sa pagselebrar sa sining bulan sang Archdiocesan Catechetical Month sa amon Archidioceses. O Dios, nga mo na may ginahalad namon sa imo ining tagsa-tagsa namon nga mga pangamuyo. Kabay nga padayon mo kami nga buguson kag hugpungon tungod kay kami tanan katapo sang imo simbahan. Bagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Kamay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Amen. Mga kauturan, sa ako na siling kaina, sa sining bulan sang Oktubre, ginaselebrar sa Archdiocese of Haro ang Archdiocesan Catechetical Month. Kita lamang sa bugos nga pungsod Pilipinas ang ginhatagan sining pribilehiyo nga igaselebrar ang Catechetical Month sa bulan sang Oktubre agud nga tagaan sang honor, tagaan sang bili ang mga legasiya kag paghimakas sang anay una nga obispo nga Pilipino kag una nga arsobispo sa Archdiocese sang Haro. Way liwan kundi ang pinalangga Most Reverend the late Jose Maria Cuenco, nga amo ang nagpasad sang komisyon sang katekesis, nga amo man ang nagbulig pasad sang Veritas, nga nangin panugod sang komisyon sang Social Communications, kag amo man ang nagpasad sang Pius XII Institute of Catechesis. Gani no sa sining iya matahom nga mga legasiya, kag sa pagpahanugot sang Catholic Bishops Conference of the Philippines, kita diri sa Archdiocese sang Haro nagasalulog kag nagaselebrar sang ika-50 anyos nga anibersaryo sang kabatayon ni the late Jose Maria Cuenco. Sa sininya tuig, ginaman sang CBCP Etche ang tema para sa National Catechetical Month nga mo ang The Catechists Walking Together as Witnesses of the New Life in Christ. Sa aton pagselebrar sa Archdiocesan Catechetical Month, mga utod, aton inigin balhag sa aton termino sa hiligaynon. Ang mga katekista, ululupod nga nagapanglakaton, subong mga saksi sang bag-o nga kabuhi kay Kristo. Ini tanan nagapahanumdum sa aton sang mga pamulong ni San Agustin. Ang tanan sa inyo nga nagapanindugan sa Ginoo mga balaan nga binhi, isa ka bag-o nga hubon sa mga buyog nga amo mismo nga bulak sang aton ministeryo kag bunga sang paghimakas kag pagpangabudlay, ang akon kalipay kag ang akon purong-purong nga korona. Sa pagsambit naton mga utod sang tema sa sining Catechetical Month, ginatun-an naton kung ano ayan ang kahulugan sa sining tema. Una, ang katekista. Sino bala ang katekista? Ang katekista isa ka profesional nga kahagugma sang Dios. Hindi lamang ini isa ka obra o konbuluhaton, kundi isa ka balaan nga binhi sa isa ka pamilya o kun katilingban sa tapos siya mabunyagan. Sa bulig sang pamilya kag sang katilingban kag sang simbahan, magatubo ang katekista sa pagtuo, paghigugma kag paglaom. Agud nga siya manginsabog sang binhi sang pagtuo kag kaluwasan ni Kristo. Ang katekista ginpili sa pagpaalinton sang pagtuo sa pagpahamtang sang katawhan, hindi lamang sa pagtandog sa ila balatyagon, kundili sa pagpatubo sa ila sa isa ka personal nga kangtanan upod sa Dios, sa paghiusa upod kay Jesucristo, agud nga magmabakod kag magpakasantos sa Espiritu. Gani mga kauturan, ang mangin katekista, isa ka regalo kag isa ka katungdanan sa bug-os nga pangabuhi.
Karon ay kaduwa nga bahin sang tema, ululupod ginaga panglakaton. Mga utod sa subong nga tuig, kutob sa dason nga tuig, ginausoy sa bugos nga Universal Church or bugos nga simbahan sang Dios ang proseso kag banas sang sinodo nga ginatawag naton nga Synod of Synodality nga moang pangkatilingban nga sinodo pagpanglakaton sang tanan nga sahi sang pagpanglakaton sa sini kabuusan. Ano karon ang kahulugan kag kaangtanan sini sa mga katekista? Ang katekista masabi nagatinguha nga makakita sang nawong sang Dios. Nagapakita sila sang indi kinaandan nga kaluyag o kun pagigugma para sa pulong sang Dios. Agud nga ibantala kag sa pagigugma sa katawhan, agud nga madala sila sa isa ka simbahan kun sa diin si Kristo amo ang kaligunan sang tanan nga katawhan kag sa mga tinuga. Yara sa sakramento sang Eucharistia, ang tanan nga mga tumuluo nagakari sing tingob sa pagpaambitanay sang pulong kag kabuhi ni Kristo. Para sa tanan nga nagabaton sang balaan nga unod ni Kristo, nagahiusa upod sa iya subong katapo sang yalawas. Gani mga kauturan, ang katekista ululupod nga nagapanglakaton subong isa kalawas ni Kristo. Ay katatlong nga bahin sang tema, mga saksi sang bag-o nga kabuhi kay Kristo. Ang kahulugan sini mga kauturan among ang tagsa ka binunyagan ginpanaptan upod kay Kristo. Ang ginpanapot nga si Kristo amo ang aton mismo pagka-Kristiyano. Subong nga nagaisahanon nga Dios isa ka misteryo. Kita man mga misteryo, hindi tungod nga wala kita sing nahibaluan, kundi may nahibaluan man kita. Apang may yara pa madamo nga dapat matun-an. Pagi kay Kristo kag dira kay Kristo, nakahibalo kag nahibal-an naton kon sin-o kita. Ang masunod sina kinahanglan naton nga magpadayon sa pagtuon kag pagtubo sa pagtuo. Ang katekista permi o kon padayon kag dugang nga nagakalangkag sa paghibalo, pag-alagad kag paghigugma sa iya. Sila mga saksi tungod wala sila nagauntat sa pagpagita, pagsagap, pagpamati kag pagtuon kag pagpangabuhi sang Kristohanon nga sahi sa pangabuhi ang pulong kag ang hinimuan sang Dios. Karon, paano bala mga utod nagasugod ang bag-o nga kabuhi? Sa tion nga nabinunyagan ang isa ka tawo, nagasugod ang bag-o nga kabuhi sa iya. Kita tanan naging anak sang Dios kag sang aton simbahan. Naging kabahin kita sa isa ka dako nga pamilya kag ang pag-inangtanay kag pag-abyanay amo ang nangin aton misyon. Ang mga katekista nagadala sa mga binunyagan nga maghiusa sa Dios kag sang simbahan. Sa walay palad masabi kita nga nagakapasluan sa paghimo sang simbahan nga mangin aton puluy-an para sa mga binunyagan sa bagay nga mabuyok sila sa paglantaw sa simbahan. Subong isa ka institusyon nga bukas sa pinalamang ukon sa manggaranon ukon mga pinasulabi nga kaparian kag mga madre kag mga katekista. Sa bagay nga mga katekista nagadala sang bag-o nga kabuhi sa simbahan sa tagsa kation nga sila maghanda para sa pagbaton sa sakramento sang budyag kag pagpahauli. Mga kauturan, ang kahulugan naman sang pagpatawad sang tanan nga mga naglipas nga mga sala, nagapahanumdum sa aton nga sakramento sang pagbunyag kag paghiuli, nagahiusa sa aton upod sa Dios pagi kay Kristo dira sa Espiritu. Ang kasadya sang binunyagan kag ang nabag-o nga Kristiyano amo ang kalipay sa mga katekista kag sang simbahan. Ang mga katekista nagatinguha sa pagpanibag-o sang ila panung-anon pagi sa walay untat nga pagpangamuyo sa adlaw-adlaw nga pagbaton sang sakramento sang Eucharistia kag sang regular nga pagkonfesar. Ini nagapahanumduman sa aton sang kahulugan sang bag-o nga kabuhi bilang
na banhaw gikan sa kamatayon. Anong kahulugan sini? Ang paglaom sa pagkabanhaw sigurado kang patod tungod na bato naton ang sakramento. Isa katimaan sang sining realidad nagakahanabho sa tagsa kaadlaw sa aton kabuhi, sa aton ministeryo, sa aton mga panimalay kag katilingban, kag bisan pa sa aton ululupod nga pagpaglakaton. Subong mga katikista sa aton parokya ukod sa dioceses. Mga utod ginlubong kita upod kay Kristo sa kamatayon. Agud nga subong ni Kristo mabanhaw man kita gikan sa kamatayon. Kita man mabanhaw kag kita makaagom sang panaad sang Espiritu Santo. Ang katapusan ang kahulugan sang kabuhi na kay Kristo nga ang pagpaglakaton sa bag-ong kabuhi. Yara na kita nga nagapaglakaton paagi sa pagtuo, nga yara man gihapon sa pagpaglakaton. Pangantag sa naton katikang na dumalahan pakanto kay Kristo. Gani pangitao naton mga kauturan ang mga langitnon nga mga butang. Ipatuon naton ang aton mga balatiyagon sa mga langitnon nga butang, hindi sa mga butang nga yara sa kalibutan. Ini mga kauturan ang kahulugan sang tema sa aton pagselebrar sang Haro Archdiocesan Catechetical Month. Ang mga katikista ululupod nga nagapanglakaton, subong mga saksi sang bag-o nga kabuhi kay Kristo. Kahapon, Oktubre 1, adlaw nga Sabado, pormal nga ginlunsar sang Haro Archdiocesan Commission on Catechesis and Catholic Education ang ining bilog nga bulan nga selebrasyon sa katekesis. Kita nagapasalamat gid sa giya kag pagbulig sa ato pinalangga nga Arsobispo, Most Reverend Jose Romeo Lazo, nga mo mismo ang naghatag sa aton sang pagpahanugot kag naghatag sa aton sang inspirasyon sa paglunsar sa sining mga programa. Nagapasalamat ba kita kay Most Reverend Monsignor? Nagapasalamat makita kay Reverend Monsignor Jomari Delgado, Vicar General kag Episcopal Vicar on Pastoral Affairs, nga mo nagpanugod kag nangin saksi sa sining formal nga paglunsar. Ano ba lang mga ginlunsar sa komisyon sa katekesis? Mga kauturan ini tanan bangod sang mandato, bangod man sang inspirasyon kag challenges nga ginahatag sa aton sang CBCP Etche, nga ang katekesis dapat amat-amat nga maga-evolve, magatubo, maga-transform sa isa kasahi sa katekesis nga hindi lamang tradisyonal nga ara lang sa sulod sa mga buluthuan o kon eskwelahan, kundi isa kasahi sa katekesis nga ginatawag katekesis from womb to tomb o kon katekesis gikan sa taguangkan tubtob sa kamatayon. Kag ano ba lang ining mga programa sa katekesis nga ginlunsar kahapon? May ara kita mga utod karon nga 5 banner programs nga amo ang maging giya, inspirasyon, goal kag vision sang komisyon sa katekesis sa palaabuton nga mga tinuig. Hindi man ini tanan mahika, kagulpi lang mapatighayon kundi ini tanan isa ka pangkatilingban nga vision, nga isa pa ka pangkatilingban nga hilikoton agud nga sa pagbulig sang aton tagsa-tagsa ka makatapo sang simbahan, obispo, kaparian, mga laiko, aton tanan matuman ining mga programa. Una, ang programa sa adult catechesis. Mga utod, ang programa sang adult catechesis isa na ini kadugay na nga ginhatag nga inspirasyon sugod pa lang sa nagtakop ang 3rd Diocesan Synod of Haro sa tuig 2006. Gitagaan na sang mandato ang komisyon sa katekesis nga maghatag kag magbalhag sa mga programa agud nga mapatigayon ang ginatawag nga Parish Sunday Catechesis. Apa nga masubo is do medyo wala idigid, nakatubo gid, kag wala gid nagsanyog sa aton tagsa-tagsa ka mga parokya. Gani
sa sini nga inspiration sang Acts and Decrees of the Third Diocesan Synod of Haro, ginubuksan iniliwat sa komisyon sa katekesis na ginbutang sa programa sang adult catechesis. Agud man nga maging bukas ini nga programa sa tanan nga mga nabunyagan nga luyag nga magpatubo pagin sa ilang nga pagtuo kag sa ilang nga paghibalo sang ilang pagka nabunyagan nga mga Katoliko. Ang komisyon sa katekesis may amat-amat na mga utod nga ginaporma nga programa kag mga modules nga pagagamiton sa mga parokya sa pagpatigayon sang adult catechesis program. Ay kaduwa nga programa nga ginlunsar amo ang Youth Aspirancy Catechesis. Naghimo sang study ang University of Santo Tomas sa giya sang CBCP ETCE or Episcopal Commission on Catechesis and Catholic Education. Kag sa sining ilang nga study, nagwa ang isa ka resulta nga 90% gid sa mga katekista ilabi na gid diri sa Archdiocese sang Haro are senior citizens. Konsayoron, only 10% belongs to the young or to the not so old categories. Konsayoron pagpanghangkat ini sa aton nga basig mabihangan kita o kung magulpihan lang kita nga ang aton mga katekista nag-amat-amat na nga nagtaliwan. Kung ato gani mabalaan no kamadumduman sa nagligan nga height of the pandemic, ang una gid nga mga naiguan nga mga katapo naton sa parokya amo mismo ang mga katigulangan kag kalabanan sa ila mga aktibo nga mga katekista nga nagatulunlo sa mga eskwelahan nga sa malawig nga mga tinuig nga baka-baka agud nga magtudlo apang bangon sang ilang nga pang-idaron sa ilang nga katigulangon dasig sila nagbalati anon ang masubo ang iban nagtaliwan. Tungod sa sining nga study, ang grupo sang National Catechetical Study naghingyo sa tanan nga mga parokya nga ila makantuan nga i-develop ang programa sang Youth Catechesis. Amo gani makautoragan sa bulig man sa grupo sang UCAT Philippines, no, nga sa nagkahapon naghatag sang talk si Father Glenn Magpusaw, no, ang the present National Director of the UCAT Philippines. Nakit-an naton ang tuman nga importansya sang rolyo sa mga pamatanon sa programa sa catechesis. Siliganin ni Father Glenn Magpusaw siya talk kahapon, catechesis should embrace inclusivity and not exclusivity. Kung sayuron ang isa katuod-tuod nga catechesis, wala sing may ginapili, wala sing pagbidahin-bahin, wala sang separasyon. Kaya tuod nga catechesis para sa tanan. Sa sining nga bahin mga kauturan, ginalunsar nato ang programa sang Youth Aspirancy Catechesis, agud nga maamat-amat naton porma sa paminsaron kag tagipusuon sa aton mga pamatanon ang importansya sang ministeryo sang catechesis. Tagaanta kamo sa isa ka eksperyensya. Isa ka best no nagapaglakaton ako dira sa kilid sa Robinson's Mall, dira sa may lapit sa may super. Samtang nagalakat-lakat ako, binabatian ako nga mga nagawali nga mga katauhan. Kag nagpalapit ako, I was surprised no 5 sila nga nagawali, nagauyat sang mga placards. Kag you know what? Ining 5 ka mga nakita ko, puro tanan mga pamatanon. Kag hindi sila mga Katoliko. Kag nakita man naton sinugid ba lang mga bakas nga nagasaraka sa mga bus, no? Samtang nagabiyahe agud nga magwali, mga pamatanon. No, kuno pa man kuto naton. Gina-empower gid bala naton ang mga pamatanon sa aton mga parokya. Kay mas namibes sa mga pamatanon sa aton mga parokya para lang sa mga icebreaker, animation, o kun para lang sa mga physical arrangement, manugpasan sang lamesa, manugpasan sa pulungkuan, manugpanglimpyo, no, tub-tub na lang dira. Ang masubo kay ang aton mga pamatanon, wala gid naton kung kaisa na empower gid sa aspeto sang evangelization. Gani, sa programa sang Youth Aspirancy Catechesis, ang pinaka-goal sini is maamat-amat porma sa tagipusuon sang pamatanon ang panimuot sa isa ka katekista kag matrain
sa ang isa ka pamatanon sang skills sang pagka-katikista. Kamay pa nga sa sining nga programa, madamo nga mga katikista ang magbunga gikan sa hanay sa mga pamatanon. Ay katatlo nga programa nga aton ginlunsar mga utod, among programa sang pre-sacramental catechesis. Tama ini ka importante kay mismo ang aton nga the late si Monsignor Ramon Pet, may iya man sining nga vision nga kung tani ang tanan nga mga nagahatag sang catechesis sa pre-Jordan, pre-Pentecost o kon sa sakramento sang bunyag, catechesis sa sakramento sa konferma, o kung ang iban man nga mga katekista na nagahatag man sang catechesis sa mga karasalod. Silinganin ni Monsignor Pet, kinanglan gin nga i-systematize ang ining aton catechesis. Gani no, gipang-ukay namon sa komisyon sa catechesis, kadamo sa mga materyales nga ginhimo si Monsignor Pet para sa sining mga sakramento. Yung iban sini sa ila in coordination with the Commission on Liturgy sa mga nagligad pagali ng mga commission directors sa Commission on Liturgy. So gani nakit-an ko mismo ako kag-amon nga opisina sa staff namo sa Atche nga tipunon ini tarang mga materyales ni Monsignor Pet kag ipanagtag sa mga parokya agud nga mataghaan naton sang systematic nga pamaagi sang catechesis ang tanan nga mga ginikanan maninoy-maninay sa bunyag, amuman sa mga karasalon, amuman sa mga kolopermahan. Ini tanan mga utod will fall under the program of pre-sacramental catechesis. Ang ikaapat nga programa nga aton ginlunsar, among labing importante gid nga nakit-an naton nga nagtabo sa sining panahon sang pandemya. Nga sa pagtakop sang mga klase sa mga buluthuan, ang tanan nga catechesis nagkadto sa katilingban ukon sa kasilingan. Kani ay kaapat nga programa amo ang community-based catechesis. With the advent and with the event of pandemic COVID-19, ang aton mga katekista were caught off guard. Paano bala magtudlo sa mga katilingban? Paano bala magtudlo sa mga barangay? Kung masamibes ang aton mga katekista, ang ila training is pagtudlo sa catechesis sa mga buluthuan. Gani ining programa sa community-based catechesis will help address the concerns of the various parishes nga may ara nga mga community-based or parish bases nga mga sahi sa mga programa sa mga katilingban pareho sang Flores de Mayo, pilgrimages, recollections, retreats, o kung anuman nga sahi sa mga programa sang catechesis nga ginadala sa mga barangay. Kinahanglan ng aton mga katekista matagaan man sa mga trainings sa skills kung paano i-handle ang catechesis sa katilingban nga tuman kaiba sa catechesis sa mga buluthuan. Kaya man ang catechesis sa katilingban nananarisari ang mga nagapakigbahin. May bata, may tigulang, may nananarisari nga ginahalinan nga estado sang kabuhi. Ang ikalima mga utod nga programa nga aton ginlunsar amoy ning aton traditional concept of catechesis, and that is school-based catechesis. Apang bisan nga tuman na katradisyonal ini nga sahi sang catechesis, nakit-an sa komisyon sa catechesis nga kinahanglan tan-awon liwat ang mga ginagamit sang aton mga katekista nga mga talamdan, module o kon lesson plan sila tagsa-tagsa ka mga parokya. Kag sa akon paglibot sa mga parokya with our ka-travel programs, ako mismo nakasaksi nga ahay, kadamo na gid sang aton mga katekista, wala na sing may ginauyatan kag may ginagamit nga mga lesson plans or mga modules. Amo gani nga ginsaysay sa Acts and Decrees of the Third Diocesan Synod of Haro, the situationer or the reality of the catechetical ministry of our diocese is that, ang term gidira is, I will use the term mentioned by the Acts and Decrees in the Third Diocesan Synod of Haro. And I will use the exact terms mentioned by the Acts and Decrees of the Third Diocesan Synod of Haro. The catechetical teachings or manuals or methods in the Archdiocese of Haro are either these two things: sporadic and improvised. It's a sad reality, mga kauturan,
ngang aton programa sa catechesis in the school-based catechesis in the most traditional way of viewing catechesis in the classrooms. Ang aton mga katekista wala sa may ginagamit nga mga materyales kalabanan sa ila. Gani hindi mo mabasol nga ang mangin sporadic o kung medyo wasaag o kung improvise o kung sayuron kung ano lang yung mga dumdumahan sa katekista tungod kay dugay na kag wala na natanaw liwat ang ini nga mga materyales. Ako nagapasalamat gid ako sa akong mga predecessors kay Father Joey Martirior kag kay Monsignor Ramon Pet nga naghimakas gid agud nga maglibot sa mga parokya kag sila mismo no sa akong pagbulos sa may komisyon sa catechesis. For example, kay Father Joey Martirior, gintagaan niya ko dayon sa resulta sa iyaman nga mga observations sa mga parokya. Kag sa ako man paglibot sa mga parokya, gin-revalidate ko ini, kag matuod gid ang ilang mga observations. If given the chance and the opportunity, kinahanglan nga mag-obra sang bag-o nga mga materyales. Pray for this, brothers and sisters, nga matuman ining handom nga makaobra kita sang bag-o nga mga materyales nga maka-adjust na sa aton panahon ilabi na gid sa panahon subong sa mga pamatan-on kay mga materyales nga nahuman it was still in the year 1990s kag katuman kalain sa mga pamatan-on that time kag subong updan nyo ko sa pagpangamuyo agud matuman ang ina nga handom kag hopefully sa sining palaabuton man nga mga binulan o kun mga semana hopefully aton man ma-launch inang bag-o nga mga materyales sa catechesis sa mga eskwelahan. Initanan sa programa sang school-based catechesis. Mga utod, gani ang programa sa catechesis sa sining bulan sa Oktubre, tama ka puno. Kag tama gid ka matahom nga anticipate naton tanan. Gani mga kauturan, no, ginapasalamatan ginaton ang pagbulig sa tanan-tanan nga makatapo sa aton simbahan. Una sa pinalangga nga arsobispo, sa aton mga kaparian, kag sa tanan-tanan nga mga katekista nga nagaburulig gid patigayon agud sa ilaman nga paghimakas, mapatigayon naton tanan ang mga programa sa catechesis sa aton archdiocese. Kag kami sa amon bahin sa komisyon sa catechesis, kami handa sa pagbulig, porma, pagpatigayon sa mga trainings kag formation para sa aton mga katekista. Initungod kay kita tanan nagapati ngang catechesis hindi lang pang classroom kundi ang catechesis bisan sa diin nga lugar nga madangatan sang waragwagan. Ginatamyaw ko ang ako mga nagapamati gidira sa may banwa sang Tigbawan, ilabi na kay Nanay Landa Galinero, kay nang Ruby, no? Get well soon ng Ruby. Kag ginapasalamatan ko gid ang mga nagpakigbahin sang komisyon sa aton nga Archdiocesan Catechetical launching, ilabi na gid sa core team sang Atche nga ginbuligan ni Ma'am Nima, ni Sheila, ni Nong Byong, kag sa mga pamatan-on nga mga katekista nga nagburulig sa inyo tanan. Madamo gid nga salamat. Ako si Father RJ Noble Palmos, Commission Director sang Komisyon sa Catechesis. Padayon nagapasalamat sa Katesismo sa Kahanginan Apostolate, Commission on Social Communications, kag pamunuan sang Bombo Radio Iloilo. Kay ang Catechesis bisan sa diin nga lugar nga madangatan sang waragwagan ini ang CAT Radio. Mayong gabi sa inyo tanan. Ang katekista, kinahanglan sang banwa sa pagpalapnag sang balita, mayong balita sang ginuta. Katekista dapat tulara, katinguha sang matulid na pagtuon, agud masayra ang kamatuora, pangabuhi nga Kristohanon. Tamdo naton ang katekista sa pirmigid handa. Sa pagkapit sang aton pagtuo, kag pagpangabuhi.
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Radyo Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog ng kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication
kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyog nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago. Sa Bombo Philippines Standard Time, 15 minutos makinikad sa alas 7 sa gabi. Kabombo mayong gabi, welcome sa Bombo News and Views. Evening edisyon sa mga adlaw sang Domingo, Oktubre 2, 2022. Kami ang imo newscaster. Bombo Rezi Bordon. Kag Bombo Ayan Gahete sa atong Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton mga kabombo, dali na gid lamang 84 days na gid lamang kag Pasko na. Kakaroon sa ato na nga mga headlines. Sa top story of the day, Commission on Elections ginaduso nga pasakan sa kaso kriminal
ang mga nuisance candidates. Sa balita lokal, rank 9 sa Social Worker Licensure Exam, inspirasyon ng Iya Iloy. Sa balita sa negosyo, mas sobra 1 million nga trabaho sa information technology, business process outsourcing, lauman sa masunod nga mga tinuig. Sa balita sa hinampang, Indonesian President Joko Widodo ginmando ang maid-id nga investigasyon sa football match Stampede nga ginkamatay sang masobra sa 170 ka mga tawo. 16 minutos makiligad sa alas 7 sa gabi. Kabombo ang Bombo Radio Iloilo, mahimo mawalan daw sa Facebook Live at DYFM Bombo Radio Iloilo. Kunitay po lang ang Bombo Radio Iloilo Live, mahimo maman kami malantaw sa YouTube channel sa Bombo Radio Iloilo. Kag mabarian sa imong cellphone pagi sa Bombo mobile application. Mangin updated ka man sa pinakaulihing nga mga balita kung ikaw mag-log on sa www.bomboradio.com, ang official website sang Bombo Radio Philippines, ang pambansa nga radyo na nga Pilipinas. Gani ka Bombo, i-share mo na ini nga maayo nga mabalita sa mga Ilonggo kag mga Pilipino diri sa Pilipinas kag sa luwas sang pungsod. 17 minutos makiligan sa alas 7 sa gabi. Ang detalye bantayan makiligan lang importante nga mga pahanumdo. Balasang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mahira sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na... 18 minutos makiligad sa alas 7 sa gabi. Nagkapamati ikaw sa Bombo News and Views Evening Edition. Ano po mo sa gihapon? Bombo Rezi Bordon. Kag Bombo Ayan gahete kag karon sa detalye sa mga balita. Top story of the day. Ginaduso sang Commission on Elections nga i-criminalize ang mga nuisance candidates. Ginpahay gini sang spokesperson sang komisyon nga si John Rex Laudianco matapos nga gin-invalidate sang Commission on Elections ang electoral win ni Negros Oriental Governor Henry Teves sa May 2022 gubernatorial race. Ang boto nga nakuha sa isa ka nuisance candidate nga si Ruel Digamo ang gin-credit sa isa ka kasumpo nga si former Governor Ruel Digamo. Base sa COMELEC Rules of Procedure Part 5, Rule 24, ang sinuman nga kandidato ang identified nga wala sang bona fide intention nga magpadalagan sa public office kung iya ginbutang ang election process sa mockery o kung disrepute o kung magtugas ang pagpangduha-duha sa mga botante pagi sa pagkapareho sang pangalan sang registered candidates o kung pagi sa iban nga akto o kung circumstansa. Ining mahimo magresulta sa pagdeklarar sa iya bilang nuisance candidate kag pagdeny o kung pagcancel sa iya certificate of candidacy. Suno kay Laudianco ang pagsinabad sa nuisance candidates ang nangin trend na kadation sa eleksyon gani dapat na nga may idagdag nga penalidad batok sa mga ini. Matandaan nga ginparawagan ni Paul Barit Chairman George Garcia sa Kongreso nga amyendaran ang Rules of Procedure batok sa mga nuisance candidates nga nagapadalagan para sa government post kag nagsiling nga tiun na agud datagan sang updated definition kung ano o kung sino ang nuisance candidates. Ginrekomendar man ni Garcia nga pasakaan sa criminal charges ang nasamit ng mga kandidato. Sa pasaya may mando na siya sa Commission on Elections ang bangka maghimo sa desisyon na hanungod sa nuisance candidacy antes ang Disyembre kung madayon gitman ang 2022 barangay and sangguniang kabataan elections. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 20 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 7
sa gabi. Sa ilo kita sa iban pa nga mga balita, hindi sa gihapon magkapati ang isa ka gimaras noon matapos nakasulod sa top 10 sa September 2022 Social Worker Licensure Examination. Sa interview sang Bombo Radyo kay Yasmin Cabaling Tanalion sang Constancia San Lorenzo Guimaras, iya ginpayag ngang iya lang nga ginapangamuyo ang mga makapasar siya sa pasinawan apang wala ini naglaom nga maging top 9. Sunod kay Tanalion, siya ang pinakauna nga social worker sa ila pamilya. Ang nagtulod sa iya nga magkuha man sa nasambit nga kurso among pag-idolo sini sa iya iloy nga isa man ka mabinoligon nga tawo. Sa subong sunod kay Tanalion, plano sini nga mag-apply sa ospital bilang medical social worker. Unexpected. Kaya yung ginapangayo ko ba lang kay Lord. Patali makapasar lang. Passion ko gini actually. Kag first week ko gini siya sa college. Tapos kay syempre, si nanay nga daan. Way back in high school. Plan naman nga, we wanted to have a charity. Amon kay do, kumbaga, ang inspiration ko for this course is si nanay. Kay grabe ginang iya nga impact sa akon when it comes to helping to people, especially nga those nga sa mga nagkakinahanglan. So, why not take social worker kay siya sa akon, gaayon siya sa akon nga gusto, and at the same time, na-serve ko man ang purpose ko. Nabatian ang top 9 niya si Yasmin Tanalion. 22 minutos makrigad sa alas 7 sa gabi. Isa ka Ilongga ang naghimo sa sang pangalan sa parag sang drawing, painting kag pagsulat sang poem sa United Kingdom. Sa division Bombo Radyo kay Ramela Isugo ni ginpahig nga anong katuig sa nag-migrate sila sa United Kingdom kaupo ng iya pamilya. Suno kay Isugo nag-umpisa sa pagsulat sang poem matapos nga na heartbroken. Matapos ang 7 katuig suno kay Isugo nagtapos ang iya relasyon sa iya boyfriend. Apisan nga madamo na kuntani sila sang plano sa kabuhi. Apang sa baylo nga magkasubok ginimo ni Isugo nga inspirasyon nga nabatsaga na gud maghimo sa mga poems sa din nagdangat ni Subong sa 100. Sa Subong may libro na si Isugo sa din ang tigulo sini amo ang The Ocean, Swords and Flowers. Ining ginalakipan sa 80 ka mga haiku so kon 3-line poem nga may 17 ka mga syllables. Magluwas diri may mga illustrations man ang libro nga himo mismo ni Isugon. Going through difficulties. And that was when around early 2020 when COVID started, I think, or late 2019. And at the time I was living on my own. So when lockdown happened in the UK, it was very, very strict. We couldn't even go out without having a note or very reasonable excuse. So I was mostly just in my flat, just writing poems, trying to keep my mind busy. And so early 2020, that was when kind of my first drafts. Nabarian ang Ilongga author nga si Ramela Isugon direkta sa United Kingdom. Sa iban pa nga mga balita, ginasaulog sa mga bulan sa Oktobre ang Holy Rosary. Sunod kay Robert Frank Rubas, estudyante sa theology sa Joseph Regional Seminary, yagin payag nga kada Oktobre 7 ginaselebrar ang Feast of Our Lady of the Holy Rosary bilang paghatag sang pasidungog sa Blessed Mother. Ang Oktubre amuman ang bulan sa diina nagpakita si Maria sa pinakauli nga kahigayon sa mga kabataan sa Fatima sa Portugal. Diri ka ginhambalan sila nga magrosaryo kada adlaw agud maangkon ang karinong sa kalibutan. Ang ikapito nga adlaw sa Oktubre ang ginasaulog man bilang kadalagan sa away sa Lepanto. Ang nasambit nga away ang ginakabig nga most convincing military victory nga nagapamatuod sa gahom sang pagrosaryo. Siguro ang rosary is a very important tool. No, gasiling kita nga ginabalik-balik naton ang pagampo sang rosary, no, balik-balik Hail Mary. Ang iban gali nagakatulog na. No, kay nagakataka sila sa pagampo kay balik-balik. Kung ako paon ko ang gihambal ni Archbishop Socrates Villegas, nga ang analogy nila of I love you. No, kung ikaw ba lang naghahambal og I love you, naghambal ka sang I love you sa imong mga parents, imong ginikanan, di ba wala ka nagakataka, wala ka nagakatakaan. Kag amo man ina ang pag-pray ta sang rosary. Nabatian ang seminaryan nga si Robert Frank Rubias. 25 minutos makarigad sa alas 7 sa gabi. Sa iban pang balita, gina-obserba sa subong bulan sa Oktubre ang Cooperative Month. Sa interview ng Bombo Radyo kay Iloilo City Councilor Alan Zaldivar, nga mong nag-serve nga chairman sa Committee on Cooperatives and Livelihoods sa Sangguniang Panlungsod kag chairperson sa Iloilo City Cooperative Development Council. Higin pa nga tema subong
sang kahiwatan amo ang Coop Pinas nagkakaisang lakas para sa makabuluhan at sama-samang pag-unlad. Suno kay Zaldivar sa Iloilo City mayara sang month-long celebration sa di nag-umpisa ini sang Sabado. Payara man sang nagkalain-lain nga literacy training sa iban pang programa agud ma-promote ang cooperativism. Sa Oktubre 28 may awarding sa mga kooperatiba sa sudad sang Iloilo. Iloilo City Government magahiwat sa isa ka month-long celebration sa aton cooperative month. No? We have various activities, no? And we started yesterday na wherein we have our mass, and then we have Asia programs with regards to celebration. And after which, no, naghiwat kita sa isa ka motorcade participated in by almost 45 cooperative members nato, no? Very successful ang atong event yesterday. Nabalian si Iloilo City Councilor Alan Zaldivar. Isa sa mga highlights ng selebrasyon sa National Statistics Month sa mga bulan sa Oktubre amo ang nanginarolyo sa okon papel sa statistics sa pandemya. Sa interview sang Bombo Radyo kay Dr. Rex Casiple, Chief Education Program Specialist sa Commission on Higher Education, kag members ng Council of Advisors sa Philippine Statistical Association Incorporated Region 6 Chapter, iyagin payag nga sa mga tuig ang katuyon sang selebrasyon amo nga mapasanyog ang awareness kag appreciation sa importasya sa statistics sa nagkarainan niya sektor sa syudad. Ini matapos man ang pag-igos ng pandemya hindi lang sa pungsod kundi sa bilog nga kalibutan. Magluwas diri katuyoan man sini nga mahatagan sang kaatagan ng publiko sa kalidad sang statistics sa pungsod. Tema sang kahiwatan amo ang boosting the country's recovery with informed decisions, better policies. Ang purpose of celebration may duwain isa ka purpose ubong, no? To promote, enhance, and instill awareness and appreciation of the importance and value of statistics to the different sectors of society, and second, to elicit the cooperation and support of the general public in upgrading the quality and standards of statistics in the country. Amo ginang duwa ka objective sa sining celebration, no? Theme naton subong is boosting the country's recovery with informed decisions. Nabatian si Dr. Rex Casiple sa Commission on Higher Education Region 6. 28 minutos makiligan sa alas 7 sa gabi. Dugang pa nga mga balita, bantayan makiligan importante nga mga pahanumdom. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sa kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water.
Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong... Bombo! Philippine Standard Time, 30 minutos. Makinig sa alas 7 sa gabi pa rin. Ikaw ang nagapamati sa Bombo Recent Views Evening. Inisunod mo sa gihapon. Bombo Rezi Bordon. Kag Bombo Ayan Gahete. Sa balita na sa negosyo, masobra 1 milyon nga trabaho sa information technology business para sa outsourcing lauman sa masunod nga mga tinuig. May report si Bombo Lindsay Bade. Ginalauman nga magadangat sa 1.1 milyon ka mga trabaho ang magabukas sa Information Technology Business Process Outsourcing sa mga masunod nga tuig suno sa isa ka grupo sa industriya. Apang suno kay IT and Business Process Association of the Philippines President kag Chief Executive Officer Jack Madrid. Hindi bastante nga makahibalo lang mag-English ang isa ka aplikante bangod madamo na mga non-voice jobs sa industriya. May kaangtanan sini, nagbukas ang Google Philippines kag ang isa ka telecommunications company sang isa ka scholarship program para sa 39,000 nga mga Pilipino. May 4 ka online certificate course nga mahimo nga pilian lakip ng IT support, data analytics, UX design kag project management. Mayara man sa online course ng Department of Information and Communications Technology kag Technical Education and Skills Development Authority. Agod nga mas madalom pa ang maibaluan sa mga Pinoy sa information technology. Samtang atensyon na sa aton nga mga motorista. Yaring ginalauman nga rollback sa presyo sa gatong subong nga simana. Sa gasolina, maganubo sang 40 centavos tubtob 60 centavos ang presyo sa kada litro. Sa diesel, maganubo sang 50 centavos tubtob 80 centavos ang presyo sa kada litro. Samtang sa kerosina, maganubo sang 1 peso and 10 centavos tubtob 1 peso and 20 centavos ang presyo sa kada litro. Samtang sa aton nga reference rate 58 pesos and 63 centavos ang balor sang isa ka US dollar. 41 pesos and 13 centavos ang Singapore dollar. 7 pesos and 50 centavos ang Hong Kong dollar. 57 pesos and 84 centavos ang euro, 15 pesos and 68 centavos ang Saudi Riyal, samtang 65 pesos and 55 centavos naman ang British pound. Sa presyo sang gatong sa distrito sang Mandurriao sa Shell, 75 pesos and 40 centavos ang diesel, 67 pesos and 80 centavos ang regular gasolina, 68 pesos and 70 centavos ang premium gasolina. Sa Petron, 69 pesos and 60 centavos ang diesel, 66 pesos and 80 centavos ang regular gasolina, 67 pesos and 75 centavos ang premium gasolina. Sa Caltex, 69 pesos and 60 centavos ang diesel, 66 pesos and 80 centavos ang regular gasolina, samtang 67 pesos and 75 centavos naman ang premium gasolina. Para sa balita sa negosyo, ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! 33 minutos makinig sa alas 7 sa gabi. Sa iban pang mga balita sa ilo kita sa patagsang hinampang sa Indonesia. Si Indonesian President Joko Widodo ginmando na ang maidid nga investigasyon sa football match stampede nga ginkamatay sang masobra 170 katawo. May live report si Bombo Christian Losada. Ginmando ni Indonesian President Joko Widodo ang pagpauntata sang Indonesian football match. Ini ang kasunod mana sang natabo nga stampede sa diina, mas sobra 170 ka mga individual na napataya kag mas sobra 180 naman ang napilasan kasunod sang football match sa Kanjuruhan Stadium sa Kepanjen, Indonesia. Suno kay Bombo Ginavela Kumla, international correspondent sa Indonesia, tubtob hindi matapos ang investigasyon sa insidente, paunta to ni Widodo ang anumana nga football match sa ila pungsod. Ginatagmana sang Federation International de Football Association ukon mas kilalaman bilang FIFA nga wala dapat kangawaan ukon anuman nga crowd control gas nga gamiton sa anuman nga hinampanga. Ginpayag ni Kumla nga kapin sa 3,000 ka mga fans ang yara sa sulod sang stadium sang natabo ang insidente. Matandaan nga nag-ilinaway ang supporters sang Japanese clubs nga Arima kag Persibaya Surabaya matapos naluto sang Arima sampang sa score nga 3-2. Diri kag nagsulong ang supporters sang Arima rason nga nagfire sang tear gas ang otoridad nga among rason sang crowd stampede kag cases sang suffocation. Pamatian nato na si Bombo Ginavela Kumla. Karon sang napirdi karon sa home court nila ang Arima, that rose the problem. Kay man naakig ang mga fans. So nagkadto sila sa pitch, nagsulod sila sa field, and pagkatapos ng final whistle, tapos na ang event, napirdi sila.
nagsulod karon ang mga fans dito sa field kag the policemen were trying to stop them galing tamaan sila kadamo about 3,000 nagsulod din others bala may dala na sila mga thick smoke kag mga flares. Nabatiana si Bombo Ginavilla kumla direkta sa Indonesia. Balita sa hinampang ini si Bombo Cristian Hitchanova Lusada para sa Mamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! 36 minutos makiligad sa alas 7 sa gabi. Sa pagpanabalik sang Bombo News and Views Evening Edition, ibalaw nato na ang lakat sang panahon. Makiligad lang ang importante ng mga pahanomdom. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kun ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kung computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masaming ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit ng credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism
sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kada Sa sigon. Bombo, Philippines Summer Time, 41 minutos makrikad sa alas 7 sa gabi. Pero ikaw ang nagkapamati sa Bombo News and Views evening. It is sunupod mo sa gihapon. Bombo Rezi Bordon. Kaga Bombo Ayan Gahete. Check nato ang sitwasyon sa palibot sang syudad kaga probinsya sang Iloilo maman sa iban nga bahin sang pungsod. Opo, sa aton nga weather reporter Bombo Rex Teves. Bombo Rex! Maayong gabi mga kabumbo kag para sa atong balita sa panahon. Tuma ng galom sa Iloilo City kag sa pila ka bahin sang Iloilo Province. Mangin sa Guimaras, tuma ng galom ang panahon mga kabumbo. Kag ang kalalawran nga napatungan sang Iloilo kag Guimaras ang makanay tubtob kasarangan. Tuman ba ng galom sa probinsya sang Antique. Ang baybayon naman sa nasambit nga lugar ang babalod. Ang easterlies ang nag-epekto sa eastern section ng Luzon kag Visayas. Ang intertropical convergence zone ang nag-epekto man sa Davao Region. Ang sabay naman sa Visayas sa Iloilo City, 74% ang tsansa nga mag-ulan. 19 km per hour ang kabasgon sang hangin, kag 24 degrees Celsius ang pinakamanubo, kag 32 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Tuman ang galom sa Bacolod City, 55% ang tsansa nga mag-ulan. 14 km per hour ang kabasgon sang hangin, kag 24 degrees Celsius ang pinakamanubo, kag 31 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Kag sabay naman sa Luzon, magalumon sa La Union, 85% ang tsansa nga mag-ulan. 6 km per hour ang kabasgon sang hangin, kag 27 degrees Celsius ang pinakamanubo, kag 31 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Magalumon sa Naga City, 53% ang tsansa nga mag-ulan. 9 km per hour ang kabasgon sang hangin, kag 24 degrees Celsius ang pinakamanubo, kag 30 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Kag sabay naman sa Mindanao, tuman ang galom sa Davao City. 30% ang tsansa nga mag-ulan. 18 km per hour ang kabasgon sang hangin, kag 23 degrees Celsius ang pinakamanubo, kag 31 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Tuman ang galom sa Cagayan de Oro City. 80% ang tsansa nga mag-ulan. 11 km per hour ang kabasgon sang hangin, kag 24 degrees Celsius ang pinakamanubo, kag 32 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Kagamuya do ang balita sa panahon, hindi si Bombo Rex Teves para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! 43 minutos makrigad sa alas 7 sa gabi. Nabalikan mo ka Bombo ang kapagusan nga pagparagad sa Bombo News and Views evening edison sa mga Domingo, Oktubre 2, 2022 liwat sa atong Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato mga kabombo, 84 days na gid lamang kag Pasko na. Kagkaroon sa Bombo News Analysis, may tiglo magtuon sang pagpangabudlay. Kaming mo ng newscaster. Bombo Rezi Bordon. Kag Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Magtuon kita sa pagpangabudlay abyan, kay ini ang dapat naton matunan. Kung kita matamad kay naghulat lang sa iban, madali matak-an ang permi naton ginapangayuan. Magtuon kita nga magpangabudlay para sa aton kaugalingon kag para man sa aton tanan nga katapo sang panimalay. Matamis magkaon gikan sa aton kinabudlayan nga pinatuluan sang aton balhas nga tunay. Nagasenso sa pagpangabuhi ang makahibalo magpangabudlay. Nagatinguhagid nga maihalad sa bugos nga panimalay. Ang amay kag iloy nga nagaulikid sa mga anak ginabaslan man sa pagulikid sa mga bata. Ang wala nagatuon sa husto nga pagpangabudlay, piho nga gutom ang dulot sa bugos nga panimalay.
Kung nagulat lang sang kaluoy sang iban, gutom kag antos ang maguman sang kaanakan. Hindi kita magkahuya sa pagpangabudlay basta matarong lang kag hindi nagasaramihay kay ang tawo nga mabakas kag mapisan may tilig-angon gid nga nagahulat sa kalan. Dumdumon gid naton ang magampo sa mahal nga Ginoo. Agod aton pagpangabudlay may bendisyon nga totoo. Kay bisan ano nga kadulom sang aton pagtinguha wala kapuslanan kung kita malipat sa Ginoo nga gamhanan. Ini nga panghuna-huna kag pananawan ang ginpadalan ni Maria Luisa de Fante Gibraltar sang Igkukulo, Gimbal, Iloilo, Pangulo sang Sumakwelan, Iloilo Incorporated. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayunan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga aginbansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award.
Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang 54 minutos na nakalipas sa takda ng alas 7 sang gabi. Nagkagusto ako
nakatamis kay nabiyag ako. Adlaw-adlaw ka sa panungduman, kaupod ka sa kundalang duhanon, nga abala ikaw hindi makuha sa paminsaro. Ikaw gila ginapangita, sining kubos na kung nadughan, ang makaupod ka. Ikaw gilang ginakinahanglan, sining kubos na kung nadughan, basta kaupod ka lang. Maon ka, bisan may ginahigugma ka na nga iba. Adlaw-adlaw ikaw sa panungduman, kaupod ka sa kundalang duhanon, nga ang dugan hindi ko pwede nga madiktahan. Ikaw gilang ginapangita, sining kubos na kung nadughan, ang makaupod ka. Ikaw gilang ginakinahanglan, sining kubos na kung nadughan, basta kaupod ka lang. Ikaw ang sulod sa kung sa dugan basta mangin kaupod ka lang sa mga kabombo naton. Subong tinangin kaupod na kita diri sa ato kapag pangalagad diri sa may Bombo Radyo Iloilo. Mayong gabi lang ha sa tanang mga kabombo naton diri sa ato kapag pangalagad diri sa may Bombo Radyo Iloilo. Kag sa aton nga Christmas countdown mga kabombo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Pagsamtang nagpabati kita sa mga malulot nga malalantonon diri sa ato kapag pangalagad, 84 na lang ni kaadlaw ang paghulaton naton ka magaabot kita sa adlaw sang Pasko mga kabombo. No, do kadami lang no. Ang mabatyagan naton diri sa aton sining mapalibot iya sa karon, ang iban ko libot-libuton tati nagapapahamtang na sa ila sining mga ano ni bala, mga makabig naton iya nga mga masabi makita ta mga parol, lights mga kabombo. Subong ti bagulo ko nakatapos nakabutang ko sa mga ano at is panam daw babatyagan naton bala nga nagahilapit ng espiritu sang Pasko mga kabombo. So kabay pa nga sa gihapon ang tanan makabatyag kag samayo lang kondisyon kag sitwasyon sa ila sining tagsak mapanimalay sa karon mga kabombo. Kag sa tanan man nga mga bombo viewers naton no sa Facebook Live sang Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Salamat gid sa mga kabombota. Karagaw po man diri sa YouTube channel sang Bombo Radyo Iloilo. So welcome lang diri sa atong pagpangalagad diri sa may Bombo Radyo Iloilo. Kag sa tanan-tanan man nga mga ano naton mga biyahero, mga biyahira dira nagadala sa masalakyan humali sa pribadong masalakyan sa karon nga nakatutok diri sa aton. So kabay pang safe lang halong-halong sa pagdala sa masalakyan ang mga kabombo naton kagakabay pang safe kamo sa inyo sa tagsa ka destinasyon sa subong nga gabi samtang naga-travel kamo mga kabombo. So halong-halong lang kag sa iban nga rara nagapabilin sa tagsang mapanimalay sa mga parte sa bukid nga bahin sa probinsya naton. So kabay pa nga yara lang kamo sa safe man nga sitwasyon diri iya mga kabombo naton, no? Kag ang iban pagid araman sa mga panghigaron sa mga baybayon dira ay iban naga-relax, ang iban nagatagay-tagay, drink moderately sa mga bambota ha. Dapat ang inom ara gid dapat
pahamtang o kung idirekta sa tiyan, hindi dapat na madirekta sa aton nga mga paminsaron makabombo. Para malikaw kita sa madiskrasya, tanawa tong diskrasya na tabo kang hapon nga adlaw sa isa ka gadalasang SUV ito bla. Pero sa lakay ang mga tanom. Kapos may pinamungguan pa siya nga mga taxi dira. Kay bangod tuman iya kahubog nagadala gihapon sang salakyan. Di mo na basta ko di mo ma-manage ang kagalingon nimo, hindi mo makontrol, hindi ka mag adaw gablangko ng ulo nimo. So mo na kag masabi kumumpawan ka, urihi ka lang makamarasmas nga may mga nahalitan ka na kag mismo sa mo kagalingon ang nakahalit ka iya mga kabombo naton. Kabay pa, enjoy lang samtang ko po diri sa ato papalagad diri sa may Bombo Radyo Iloilo. Lanton ni Pinggoy para sa tanan nga makabombota, para sa igdulungog sa aton siri nga mga tagpalamati diri sa aton nga pagpangalagad mga kabombo. So ang kadalok nga siling nila unay sa aton nga kalawasan, pero kung kita mangin maalwan kag hindi kita dapat magdinalok sa papangabuhi naton, so inatanan maagom ta diri sa sining kalibutan. Dapat hindi kita magdinalok, dapat mangin maalwan kita, kag dapat hindi kita magkangilin sa aton isig kapareho kag labi na sa mga ato magrikanan kag sa mga katigulangan. Para sa tanan, Pinggoy! Ang hugma aton ipabatiyag, ihatag inisang bunayag, agud may balos ang imo gugma, ang paghatag wala sang duwa-duwa, dulaan na ang kadalok, dulaan na ang kangilin, agud ikaw